Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Enero 19 tuig 2023. Sa gihapon inimwala ganimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaron yari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Mga mayor nga dalanon saraduhon na umpisa lasay sa buwas sa aga. Public Safety Transportation and Management Office Traffic Division nagpalinton nga kung may mga transaksyon pa kamo, himuan nyo na nga daan at least subong. Kung hindi kin matigayon, ipaiway lang anay kay mabudlay na ang aton sining dalanon sa masunod sining adlaw. Sa dugang pangabalita, 6 kamilyon nga balor sang iligal nga droga nakuha sa Carles sa Iloilo. Kinadayaw man ini sang alkalde, ining nasambit karon iyang accomplishment sang aton sini kapulisan. Alkalde na namin naton si Mayor Jerry Treñas kay dakong posibilidad base kon makalabot para diri sa syudad sa Iloilo may dinagyang festival. Sa dugang pang mga balita, ang Philippine Drug Enforcement Agency may bag-o nga regional director. Kag kumustahon taman ang ila sini iyang monitoring sa tuhoy karon sa illegal sining droga. Hilabi pa nga may pila kita kadlaw sining dalagko nga mga event hilikoton sa bahin sa syudad sa Iloilo. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, portalet sa 90% na nga natukod na panggaplastar. Paggabaho solusyonan sang in-charge. Kag si Kagawad Nick Baronda ginmarkahan nga absent sa regular session. Apisar nga ti ara ini siya sa sesyon. Ini may kantanan pa sa leave of absence. Sang konsihal nga wala ma-formalize. Sa iban pang matalupang doon karon nga mga balita, resolution ni 3rd District Board Member Matt Palabrica nga nagahingyo kay President Bongbong Marcos nga padasigon na ang ayuda para sa mga sugar farmers. Aprobado na sa sangguniang panlalawigan. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon may sentro karon sa aton sining pagapangalagad sa gihapon diri sa Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo aton sining ginapalinton gid sa inyo nga maghulog na kamo sang madamo sini iyang premyo or madamo nga premyo. Madamo sini nga mga entries kay dalagko man ang papremyo naton by January 21 2023 aton siniyang grand draw sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Nga nakambala ko dalagko sini kag damo ang premyo kay man way nakita nag-istorya sang linibo, no? Or way nakita nag-istorya sang ginatos, linibo na. Ang premyo nga natala na iga panagtag sa prabuton sini nga grand draw. Sa Pizza 21 sa aton sini makabombo may ara kita sang regional draw winners from NCR, Luzon, Visayas, kag Mindanao. 50,000 pesos kada rehiyon ang mapalaron sini nga tagdaog. Sa aton sini nga grand draw, grand prize naton 1 milyon ka pesos. Sinuayhan ang panibag-o sini nga mangikatapos ang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Ikaw na balay na? Matuman lamang inabanwa kung mapisan ka sa paghimo sang imo sini iyang entries kay kung damo entries mo dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Damo alang imo sini nga entries subong ang patrol nato na matamat na nga nagalibot sa mga kabanwahanan sa probinsya sa Iloilo agud kolektahon ang mga entries sa nagkalain-lain sini nga mga drop-box centers sa mga kabanwahanan. Diri naman iya sa syudad sa Iloilo, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries sa mga kabombota. Kung hindi kamo makahingagaw sa paghulog sa mga entries nyo sa Dropbox Center sa Kabanwahanan, hindi gid magproblema kay may tubtob las 12 sa udto pa kita. Ang deadline naton sa pagbaton sa inyo sini nga mga entries las 12 sa udto. Batunon pa naton ang inyo sini nga mga entries tubtob las 12 sa udto sa Sabado, Enero 21.
Gani ano pang ginahulat mo, waswas sa dira sa paghimo sa imo sini nga mga entries para iya damo ang imo entries, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Now, ano nga mga proof of purchase ang dapat sini ninyo tipunon? Ano nga mga produkto ang inyo sini nga dapat iya baklon? Kahapos gid lamang kay sa aton sini iya nga mga kauturan, no? Ang mga produkto ang sa tagsa kamatag adlaw aton man sini iya nga ginagamit. Hapos kiniya makita kay man available ini sa pinakamalapit sini nga grocery stores, supermarkets kag sari-sari stores malapit sa inyo nga lugar. Katulad gid lamang sang Ladies Choice Mayonnaise. Ladies Choice Mayonnaise, Mac-reunion na with my one and only love, Ladies Choice Mayonnaise. Isa iya ka empty sachet sang Ladies Choice Mayonnaise ukon ang sandwich spread sarang na nga mangin isa iya ka entry or inyo sining proof of purchase sa aton sining iya nga mga kapombo. Now, dapat sa aton sining mga tagpalamati karon, now, pasiguraduhon nyo gid nga kompleto ang inyo sining butang, ibutang dira nga mga detalye sa inyo iya nga long envelope, no, legal size envelope. Manghambal ikaw nga legal size envelope dapat long ini siya. Ikaduha nga produkto Nescafe, bango na with Nescafe. Bisan ano lang, aduha ka empty sachet, isang Nescafe Creamy White 29 grams, ukon Nescafe Original 26 grams, ukon Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Isa ka empty sachet, isang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack, ukon Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Tatlo ka Nescafe Empty Sticks, ukon pack, ukon ining mas masami natong ginabakal bala kung puro gusto naton iya nga kape. Ang stick, no, tatlo ka bilog sina. Nescafe Classic 2 grams. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka product ka ukon, isa ka product sticker kun kupon nga nagaangkon sang tanan nga Bombo promo title sarang na nga mangin proof of purchase. Silver Swan sukang puti, sarap asim, 1 empty stand-up pouch or label sa Silver Swan vinegar. Manamit ini para sa adobo, manamit ini para iya sa mga linuto naton nga mapasigurado kita nga mayara sang kusi sang kaaslom pero mananam. Silver Swan sukang puti, sarap asim, R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house sa tagsa isa iya kagatos kapag bakal sang alahas ukon na relo ukon pagprenda man sang item may isa na ikaw ka kupon. Kung may regaluhan ikaw, regaluhi sang alahas, regaluhi sang rilo, may tsansa pa ikaw nga mangin milyonaryo. Kung medyo mapropinot subong ang pangabuhi, iprenda na yung imo sining alahas. Kay wa ikaw kabalo, base ang swerte ara sa pagprenda nimo sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, kay kung makaisa kagatos ikaw nga worth sang pawn item, sarang mo na ini nga makaangkon ikaw sang kupon, no, kag tsansa nga mangin milyonaryo. Kag ina nag-ulan tapos nag-init naman, dugay-dugay ekspektaron naton nga maulan tapos mainit naman. Gani dapat pabakuro nato ang aton sining immune system. Paano mapabakod ang immune system? Mag-inom sang food supplement. Anong pinakamarami nga pabakod sa aton sining immune system nga food supplement? Why isang liwan kundi panyawan. Basta sa marketing tatak ka magaling. Isa ka empty blister pado kun banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus Makaboy food supplement capsule ukon panyawan garlic panyawan banaba plus garlic plus Makaboy food supplement capsule. Isa na ka proof of purchase. Sana siling kulad lang ko anay na ang premyo gani dapat para nga laban ikaw iya sa panaog, laban ikaw iya sa suwerte, damuaman ang imo sining nga entries. Ano ang himuon? And take note, no, make sure sa aton sini nga mga kabombo nga ang inyo sini nga week number hindi maglapaw sa numero 7. Hindi pagbutangan sa week number 8, hindi pagbutangan sa late entries, kundi pili ka lamang from week number 1 to week number 7. Ti bombo chamboy nasa kuya sa numero 3. Ti week number 3 butang da. Kung dira ang imo sini nga swerte, kag base dira ang imo nga buenas, ibutang mo ya sa tanan sini nimo nga entries week number 3. Kung ano man nga numero dira,
Kag sa mga kabombo naton nga nakahulog na nga daan sa ila sinima entries, hindi ka mo magkabalaka. Now, kay ang non-winning entries from week number 1 to week number 7 ang qualified sa gyapon sa aton sini nga Grand Draw. Ang imo lang sini nga himuon, dugangan mo pagid sang tuman kadamo nga entries ang nahulog mo na humalin week number 1 to week number 7. Dugangin na dira kay man 50,000 sa regional 50,000 pesos sa regional draw, 1 milyon sa aton sini ang grand prize. Ano pang ginahulat mo? May tiyempo ka pa, waswasina sa paghimo sang tuman kadamo nga entries para dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Detalye sa mga nagapanguna kag dalagkuan nga mga balita sa Bomboanay sa Udto, bantayan sa pagpanumbalik naton pagkatapos ang Bombo Network News. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na. Gandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, ikalabing-siyam sa buwan ng Enero 2023, araw hunang Huwebes. Sa ulo ng ating mga balita, ilang ng mga naitalang nasawi dahil sa masamang lagay ng panahon, umakyat na ho sa mahigit 30. Pangulong Marcos nakipagpulong sa ilang international company sa sidelines ng World Economic Forum na nagpahayag ng interes na mamuhunan sa bansa at nagpahayag ng pag-asa sa patuloy na paglago ng ekonomiya ng bansa. Ang Commission on Elections plano naman na bumuo ng Cybersecurity Division laban sa data breach. Canned Sardines Association of the Philippines humihiling ng hanggang 4% pagtaas ng presyo ng canned sardines. At mamaya may update tayo, matapos yung sinulog sa City of Cebu, ay yung sinulog naman sa Carmen, Cebu ay nasa 95% ng manong handa. Pero yung alkalde ng lungsod ng Cebu ay hindi raw dadalo sa nasabing aktibidad, kaugnay pa rin ang naturang selebrasyon. Sa ating international news naman, ang Prime Minister ng New Zealand magbibitiw na sa susunod na buwan. At sa ating balitang palakasan, Toronto Raptors nabigong talunin ng katunggaling Milwaukee Bucks si Jrue Holiday na kapagtala ng season high na 37 points. At ngayon sa ating mga detalye, umakyat pa sa 33 ang bilang ng naiulat na nasawi dahil pa rin sa low pressure area, northeast monsoon at ang shear line mula Enero 1 ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ayon sa ulat ng ahensya, nasa 11. Doon sa mga naiulat na namatay ay nasa Zamboanga, 8 naman sa Northern Mindanao, 7 sa Eastern Visayas, 5 sa Bicol Region at tig-1 sa Davao at Socsargen area at 18 pa ang sinasabing naiulat na nasawi. Ang hindi pa makumpirma ang ilang detalye. Hindi bababa sa 7 ang naiulat na nawawala, habang 12 naman ang naiulat na nasugatan dahil pa rin sa epekto ng masamang lagay ng panahon. Hindi naman bababa sa 1,600 na mga kabahayan ang iniulat na nasira. 1,145 yung partially damaged, habang 527 naman ang totally damaged. Iniulat ang
pinsala sa agrikultura na nagkakahalaga na ho ng 414 million pesos at sa infrastruktura ay nagkakahalaga naman ng 206 million mahigit. At nag-ulat din ang National Irrigation Administration ng mahigit 25.6 million na halaga ng pinsala. Ayon pa sa ahensya, mahigit 86.8 million pesos ang naibigay na tulong doon sa mga biktima ng nasalanta ng naturang kalamidad. At una nga rito ay naideklara na ang state of calamity sa 59 na lungsod at munisipalidad na naapektuhan ng masamang lagay ng panahon. Samantala, pinabulaanan ng Malacanang ang umano'y pagdadala ni Pangulong Ferdinand Marcos ng nasa 70 delegasyon ng Pilipinas para sa 2023 World Economic Forum. Sa halip ay 11 lamang ang rehistrado para sa taunang event na ginaganap sa Davos, Switzerland. Ito ang paglilinaw ni Communication Secretary Cheloy Garafil bilang tugon sa isang report na nagsasabing binubuo ng 70 miyembro ang delegasyon ng bansa, kabilang ang mga nasa pribadong sektor at negosyante at ilan pang mga opisyal na miyembro ng gobyerno. Kinumpirma din ang nasabing bilang sa delegasyon ng Amerika na mayroon lamang 19 na miyembro, sa India na mayroong 4 na union ministers at 3 state chief ministers, at sa Finland naman ay mayroon lamang 4 na miyembro. Kinumpirma din ni na Trade Secretary Alfredo Pascual at Finance Secretary Benjamin Jokno na lahat ng mga sumama sa Pangulo sa Davos ay mahalaga ang tungkulin sa pagdalo sa naturang event. Muna tayo ng mga karagdagang report hinggil pa rin dyan sapagkat si Pangulong Marcos ay nakipagpulong daw sa ilang international companies doon sa sidelines ng World Economic Forum at iba pang mga aktibidad. Alamin natin sa ulat ni Bombo Anali Soberano. Nagsalita si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isinagawang high-level dialogue on investing in infrastructure for resilience sa sideline ng World Economic Forum sa Davos, Switzerland na dinaluhan ng mga pinuno ng gobyerno at negosyo upang pag-usapan ang isang mas magkakaugnay na diskarte at tukuyin ang infrastructure investment strategies para suportahan ang isang mas matatag at inklusibong pandaigdigang ekonomiya sa harap ng malaking hamon. Nasa 9 na international companies ang nakapulong ng Philippine delegation na nagpahayag na ng interes na mamuhunan sa bansa. Kabilang dito ang pulong sa DP World, isang kumpanya ng logistik na nakabase sa Dubai. Nagsimula ang DP World noong 1972 bilang isang local operator ng daungan sa Dubai at naging isang global logistics provider sa mahigit 69 countries sa bansa sa buong mundo. Sa ngayon, ginagalaw nito ang 10% ng pandaigdigang kalakalan sa pamamagitan ng tuloy-tuloy magkakaugnay na pandaigdigang network ng mga daungan at terminal, mga economic at free zone, logistics hub at mga serbisyong dagat. Nakipag-usap din ang Pangulo kay World Economic Forum President Borje Brende sa isang one-on-one dialogue. Nauna rito, ang punong ehekutibo ay nagsalita din ng serye ng mga dialogo kung saan ipinarating niya ang pangako ng Pilipinas sa pagbibigay prioridad sa seguridad sa pagkain, nutrisyon, gayon din ang mga estratehiya sa pamumuhunan sa infrastruktura upang suportahan ang isang mas matatag at inklusibong pandaigdigang ekonomiya sa gitna ng mga hamon dulot ng pandemya, krisis sa klima at kaguluhan sa ibang mga bansa. Ang one-on-one dialogue kasama si World Economic Forum President Borje Brende ay opisyal na nagtapos sa una at matagumpay na paglahok ni Pangulong Marcos sa World Economic Forum. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. But has also played a role in the rapid prosperity of the country's position along such chains. New industries, companies, investments, and jobs have been created. The incentive for innovation has become much more attractive. We grew together, and poverty was reduced. But the confluence of forces that bore upon us the past years magnifies the differences and have shown the vulnerabilities in the underlying infrastructure that facilitate global supply chains. We have a perfect example here from the comments of PM Decoux, and where he highlights the problem with the energy supply of Europe, whereas perhaps in Asia, the problem manifested itself in. Sa
Samantala, inihayag naman ni Speaker Martin Romualdez na puspusan ang pagtatrabaho ng Pangulo sa World Economic Forum para makakahikayat ng mas maraming investors sa bansa. Sinabi ni Romualdez, hindi sinasayang ng Pangulo ang kanyang oras at lahat ng oportunidad ay kanyang tinitake advantage. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Dunkin' BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin? Boss step naman! Duh! Dunkin' BTN! It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin'! Inananyahan ni World Economic Forum founder at Executive Chairman Professor Klaus Schwab ang Pilipinas na umanib sa binubuo nitong center kung saan magtutulungan at magpapalitan ng ideya ang mga bansa ukol sa mga bagong teknolohiya na maaaring makatulong din sa ekonomiya. Sa pakikipagpulong ni Schwab kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Davos, Switzerland, ipinaliwanag ng World Economic Forum founder na nakapaglatag na ng ilang service centers ang organisasyon na nakatuon sa modernong teknolohiya tulad ng artificial intelligence. Inihalimbawa ni Schwab ang India kung saan planong ilatag ng World Economic Forum ang mga bagong teknolohiya upang mapaunlad ang agricultural activity. Nakapagtayo na rin anyang organisasyon ng center sa San Francisco na nakatutok naman sa crypto at blockchain. Nais din ni Schwab na magkaroon ng presensya ang Pilipinas sa oras na pasinayaan na ng organisasyon ang kanilang platform. Samantala, sinabi naman ni Pangulong Marcos na inatasan na niya ang Department of Information and Communications Technology o DICT na makipag-ugnayan sa World Economic Forum hinggil sa naturang usapin. Oras natin, 9 na minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Inalis ng Bureau of Immigration ang 2 tauhan sa kanilang pwesto dahil naman sa umunoy pagkakasangkot sa mga aktibidad ng human trafficking. Ayon sa spokesperson ng Immigration Bureau na si Dana Sandoval, nakatanggap ang kanilang tanggapan ng intelligence information na ang dalawa ay nakikipagsabuatan sa external parties para gawin ang illegal na aktibidad. Naarilib sila base na rin sa intelligence information at pansamantalang inilagay sa back-end office para hindi sila makapag-hadlang sa isinasagawang investigasyon sa naturang kaso. Ayon pa kay Sandoval, ang isa sa dalawang ito ay nakatalaga sa Ninoy Aquino International Airport, habang ang isa naman ay nakatalaga sa Clark International Airport. Dagdag dito, hindi bababa sa 5 taon na nagtatrabaho ang mga ito sa Bureau of Immigration. Liban nito, mahigpit na pinalalahanan ni Sandoval ang iba pang mga tauhan na gawin lamang ang kanilang trabaho. May mga bagong opisyal kasi ang Immigration Bureau na itatalaga sa darating na ika-20 ng Enero. Kumuha naman tayo ng update dahil ang Commission on Elections planong bumuo ng Cybersecurity Division laban sa data breach. May mga nakalap na impormasyon si Bombo Marlene Padiernos. Target ngayon ng Commission on Elections na bumuo ng sarili nitong Cybersecurity Division laban sa data breach o hacking sa server ng komisyon. Ipinahayag ito ni COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco matapos na ipawalang bisa ng National Privacy Commission ang kaso laban sa komisyon at Smartmatic. Aniya, sa ngayon ipinagpaplanuhan na ng COMELEC ang kanilang susunod na hakbang laban sa umunoy data breach sa server ng poll body. Sa katunayan paan niya nito ay kasama na rin sa binabalangkas na roadmap ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang paggawa ng Cybersecurity Division ng Komisyon kasabay ng mas pagpapatibay pa sa technological systems ng poll body para sa susunod na mga halalan. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco. So makikipagtulungan po, patuloy po ang pakikipagtulungan ng COMELEC sa NPC at lalong-lalo na dudulog kami sa otoridad. Kasama na po sa plan po, sa roadmap ni Chairman George Erwin Garcia yung paggawa ng aming Cybersecurity Division. Patuloy po ang ating hardening. Ito po yata yung technical term, ano? Hardening ng ating mga technological systems dito sa COMELEC patungo po sa mga susunod na halalan. Samantala, bukod dito, sinabi rin ni Laudianco na kasalukuyan na silang nakikipagtulungan sa National Privacy Commission at kumukonsulta sa kanilang Law Department, gayon din sa Council ng Office of the Solicitor General at Department of Justice.
Ito ay upang mapag-aralan naman ang kanilang magiging sunod na hakbang laban sa mga hindi magandang paratang sa komisyon dahil malinaw naman anyan sa naging desisyon ng mga kinaukulan na walang data breach at walang tinatago ang poll body hinggil dito na nag-validate naman sa transparency at integrity ng COMELEC hinggil naman sa naging tagumpay ng 2022 national and local elections. Muli ay nanindigan si Laudianco na ligtas ang information ng komisyon, lalo na ang mga data nito na may kinalaman sa halalan dahil imposibleng mahack ang server ng COMELEC dahil hindi anya ito online kundi stand-alone na mayroong mahigpit na seguridad na kahit sila mismo ni COMELEC Chair Garcia ay hindi basta-basta nakaka-access kung walang authorization. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Taliwas na nakalipas na pagtaya, wala raw surge sa admission ng COVID-19 sa mga ospital sa kasagsagan o kahit matapos yung Yuletide season. Ayon kay Private Hospital Association of the Philippines Incorporated o PHAPI President Rene De Grano, karamihan dun sa mga dinapuan ng COVID-19 ay mild cases at hindi na kinakailangan pang ma-confine sa ospital o masuri sa kinakailangang mga proseso sa COVID-19. Ayon naman kay Philippine College of Physicians former President Dr. Maricar Limpin, nakamit na ng Pilipinas ang population immunity sa kasalukuyang panahon. Bagamat hindi pa naabot ng ating bansang target na herd immunity mula sa COVID-19 vaccination, sinabi naman ni Dr. Limpin na ang mataas na bilang ng mga nagpupositibo sa COVID ay nagbigay sa bansa ng pagkakataon para makamit na yung population immunity. Anya, base sa obserbasyon, may kukonsidera na ang ating bansa ay ligtas mula sa banta ng virus kumpara sa China na may mababang COVID-19 infection na resulta naman ng kanilang ipinatupad na zero COVID-19 policy at yan umano ang kalamangan ng ating bansa. Sa kabila nito, ipinaalala naman ni Dr. Limpin sa publiko na magpabakuna pa rin at patuloy na magsuot ng face mask para matiyak na mananatili ang mababang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Sa iba pang mga balita, shortage sa supply ng asin itinuturing na isa sa malaking hamon ng bansa at ilan namang mga senador suportadong buhayin ang salt industry. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula kay Bombo JC Galvez. Itinuturing umano na isa sa malaking hamon ng bansa ang kakulangan ng supply ng asin, kaya naman ang mga mambabatas ay full support na buhayin ng industriya ng asin at paigtingin pa ang local salt production sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay lubos na umaasa sa pag-aangkat ng asin dahil ang lokal na produksyon ay lumala kahit na ang bansa ang isa sa may pinakamahabang shoreline sa mundo. Kaya naman ibinibigay ni Senator Nancy Binay ang kanyang buong suporta sa muling pagbuhay sa lumiliit na industriya ng produksyon ng asin sa bansa upang matulungan ang mga magsasaka na magkaroon ng karagdagang kita sa pagnenegosyo nito. Sa public hearing ng Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno, sinabi ni Binay na pabor siya sa paglalagay ng mga kinakailangang reforma tulad ng pagbabawas ng mga pag-iigpit sa paggawa ng iba pang anyo ng food grade at industrial salt at hindi lamang iodized salt ayon sa iniaatas ng Republic Act 8172 para mapataas ang kabuuang produksyon sa industriya ng asin. Iminungkahi din ni Binay na ang mga negosyo ng asin at kooperatiba ay dapat na iugnay sa Philippine Coconut Authority upang mahikayat ang mga magniniyog na bumili ng lokal na gawang asin para sa kanilang mga pangangailangan sa pataba. Dagdag pa ng mambabatas, napakalaki anya ng problema sa asin sa bansa sapagkat wala sa gobyerno ang in-charge rito. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Nancy Binay, Committee Chairperson on Accounts. Madam Chair, parang napakalaki ng problema natin talaga sa asin dahil apparently wala sa pamahalaan ang in charge sa salt. Additional submission lang ho, pakisubmit sa committee, ano ba yung proseso para makahingi ng permit itong mga salt farmers natin para magamit yung lupa for salt production. And part din ng submission nila na kung pwede pakigawan ng mapping, siguro from 1970s, yung kung saan areas may salt production. Nabigyan ng permit for salt production.
At yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Nancy Binay. Ikinalungkot naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang lumiliit na industriya ng asin sa bansa sa kabila ng pagkakaroon ng isa sa pinakamahabang shoreline sa mundo na nakatutulong para sa produksyon nito. Anya, hindi lubos na nagagamit ang mga mapagkukunan na mayroon ng bansa at ang industriya ng asin ay patuloy na bumabagsak. Naguguluhan din ang mambabatas na kung saan isang agrikultural na bansa na may mga shorelines na umaabot ng libo-libong kilometro ay mag-aangkat ng 93% ng kabuuang pangangailangan ng asin ng Pilipinas. Narito ang pahayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Country is blessed with over 36,000 kilometers of shoreline, the fifth longest in the world, Madam Chair, suitable for salt making. Unfortunately, Madam Chair, we have not made full use of the resources that we have, as you have mentioned a while ago, and the salt industry has consistently been in decline. It baffles me, Madam Chair, that the Philippines, an agricultural country with shorelines that stretch for thousands of kilometers, would import 93% of our total salt requirements. 93% po ng salt requirements natin, ini-import po natin. Nakakalungkot po ito, sobrang nakakalungkot. Parang sinabi niyo ho, yung Iceland, nag-i-import ng yelo. At yan ang bahagi ng pahayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Nangako ang multinational investment firm na Morgan Stanley na susuportahan nito ang sa pamamagitan ng investment ang agresibong development agenda ng Marcos administration. Ito'y matapos na makausap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang chairman for Asia Pacific ng Morgan Stanley na si Gokul Laurier. At yan ay sa sidelines ng World Economic Forum dun sa Davos, Switzerland. Katunayan, ayon kay Laurier, ay magtatayo ang kanilang top global investment bank ng tanggapan sa Maynila bilang suporta na rin sa development initiatives ng pamahalang Marcos. Binanggit pa ng opisyal ng kumpanya na on the right track ang gobyerno ng Pilipinas sa hanay ng mga pribadong sektor, lalo na sa usapin ng infrastruktura. Ayon pa sa opisyal, interesante rin ang itinutulak na Sovereign Wealth Fund ng Administrasyong Marcos dahil masasabing pangmatagalan ang magiging suporta nito sa infrastructure development ng Pilipinas. Sa iba pang mga balita, sinampahan ng kasong kidnapping o pagdukot at serious illegal detention ang 6 na individual sa pagkawala ng 6 na sabongeros ayon sa Department of Justice. Inihain ng Department of Justice prosecutors sa Manila Regional Trial Court ang naturang reklamo laban sa mga individual na sina Julie Patidongan, Clear Codilla, Mark Carlos Zabala, Virgilio Bayog, John Ree Consolacion at Roberto Matiliano Jr. Ayon kay Department of Justice spokesperson Miko Clavano na walang piyansa na inirekomenda para sa mga nabanggit na respondents na mananatiling at large. Umapela naman ang Department of Justice official sa publiko na may impormasyon sa kinaroroonan ng mga suspect na ipagbigay alam lamang sa mga otoridad. Una na nga rito, noong Desyembre ng nakalipas na taon, napatunayan ng Department of Justice panel of prosecutors na ang mga suspect ay nagsabwatan sa pagdukot sa mga nawawalang sabongeros. Napaulat na umalis ang mga biktima sa May Tanay, Rizal noong Enero 13, 2022 na lumuhok naman sa 6-cock race sa Manila Arena, subalit napaulat na nawawala matapos na umano'y persahang isinakay ang mga ito sa isang kulay gray na van. Sa mga dagdag nating balita, iminungkahi po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglalatag na ng mga hakbang upang matamo ng ating bansang nutrition security naman. Kabilang anya rito ay ang pagpapalakas ng agricultural at fishery productivity, pagpapabuti ng logistics system at pagbabago sa lifestyle ng mga mamamayan. Sa kanyang pambungad na pananalita sa panel session on moving towards nutrition security sa World Economic Forum dun sa Davos, Switzerland,
Netherlands, inilatag ng Pangulo ang ideya ng paggamit ng climate resilient technologies at pagtataguyod na rin ng urban at vertical farming upang mapaganda pa ang food production na nangunguna sa national agenda ng Marcos administration. Ang food security na nakaangkla doon sa hangarin ng Pangulo ay tungo sa isang maunlad, matatag at ligtas na bansa sa taong 2040. Samantala, humihingi ng pag-aproba ng 3 hanggang 4% pagtaas ang presyo ng mga canned sardines o ang Canned Sardines Association of the Philippines dahil pa rin umano sa pabago-bagong presyo ng gasolina. Ayon sa Executive Director ng grupo na si Francisco Buencamino, napakahalaga ng gasolina sa kanilang industriya dahil ang mga demotor na bangkas o mga bangkang ginagamit sa panghuhuli ng isda ay nangangailangan ng gasolina. Anya, ang huling inaprubahan ng pagtaas para sa kanilang mga paninda ay noon pang taong 2019 o 4 na taon na ang nakararaan. Dagdag pa dito, ang gas ay ang pinakamalaking gastos sa industriya ng pangingisda. Iginiit ng grupo na matagal na nilang hinihiling ang pagsasaayos o malakihang adjustment sa presyo ng mga canned sardines. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Balik tayo sa mga balita, mga kabombo. Kuha tayo ng update dyan naman sa Central Visayas. Pagkatapos ng Sinulog Festival doon sa City of Cebu, ay meron ding aktibidad na sinulog dyan naman sa Carmen, Cebu, na nasa 95% na ang kanilang preparasyon. Alamin natin ang mga update ng Bombo Radio Cebu. Nasa 95% ng handa ang bayan ng Carmen, Cebu para sa kanilang sinulog na gaganapin ngayong linggo, Enero 22, 2023. Sa panayam ng Bombo News Team kay Carmen Mayor Carlo Villamor, inihayag nito na aabot sa 22 contingents ang lalahok sa event at malalaking papremyo ang naghihintay sa mga mananalo. Aniya, nagbigay ng tulong pinansyal si Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia para mas mapaganda ang sinulog sa Carmen. Bukod sa paghahanda ng venue, ipinunto ng alkalde na handa na ang kanilang mga hakbang sa seguridad, gayon din ang pagpapatupad ng track ban simula alas 12 ng umaga ng Enero 22 hanggang alas 12 ng umaga ng Enero 23. Tinutukoy ni Mayor Villamor na ito ang pinakamalaking sinulog na magaganap sa bayan ng Carmen kung saan ito ang kanilang ika-50 taon na selebrasyon. Approximately at least 22 contingents ang punta dito sa Carmen. Yes, I cannot give the other price of the stage because of the state kaya may enhancement si Governor Gwen. Ating napakinggan si Mayor Carlo Villamor, ang mayor ng Carmen, Cebu. Samantalang sa kabilang banda, sinabi ni Cebu City Mayor Michael Rama na hindi siya dadalo sa sinulog sa Carmen. Ayon kay Rama na wala siyang natanggap na imbitasyon mula sa pamahalaang panlalawigan o mula sa lokal na pamahalaan ng Carmen, Cebu at mayroon din siyang ibang schedule sa araw na iyon. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Charame Balingan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio Bombo! Samantala, ang Armed Forces of the Philippines naka-alerto sa tangkang pag-atake ng BIFF sa ilang detachments sa Maguindanao. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula Bombo Radyo Coronadal. Patuloy na naka-alerto sa ngayon ang mga sundalo matapos na mabigo ang tangkang pag-atake sa ilang mga detachments sa Maguindanao. Ito ang inihayag ni Lieutenant Colonel Dennis Almorato, ang spokesperson ng 6th Infantry Division ng Philippine Army sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Almorato, pinakawaling na italang pangharas ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ay naganap sa detachment ng mga sundalo at CAFGU ng 40th Infantry Battalion sa Sitio Panang, Barangay Kibinge, Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Dagdag pa ng opisyal, pinuputokan ng higit 10 armadong detachment ng Bravo Company Patrol Base ng 40th Infantry Battalion
Maswerte namang walang nasawi o nasugatan sa nasabing pag-atake na nauwi sa engkwentro ngunit nagdulot naman ito ng takot sa mga residente sa nasabing lugar. Sa ngayon, patuloy din ang monitoring ng AFP sa iba't ibang mga lugar sa Mindanao, sa galaw ng BAFF at iba pang mga lawless groups sa area of concern ng 6th Infantry Division. Oo, mayroon yan nangyari yan. Dito naman sa area niyan ng 6 Opers, no? 6 Opers Infantry Brigade. Nagkaroon ng harassment dyan sa Roman 40 Infantry Battalion sa area ng Panang, Barangay Kabingi, Dato Saudi, Ampatuan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Inihiyag ng punong ministro ng New Zealand na si Jacinda Ardern na magbibitiw na ito sa kanyang pwesto sa susunod na buwan. Ayon sa kanya, oras na daw para siya ay magbitiw dahil wala na umano itong sapat na pondo ng lakas para sa isa pang 4 na taong termino. Si Ardern na naging punong ministro sa isang gobyerno ng koalisyon noong taong 2017 ay pinamunuan ang kanyang Labour Party sa isang komprehensibong tagumpay sa isang halalan makalipas ang 3 taon. Sa kanyang panahon bilang pinuno, malugod siyang pinuri ng kanyang nasasakupan para sa kanyang paghawak ng isang terror attack sa 2 Muslim mosque at ang pandemya ng COVID-19 dahil maayos niya itong napamunuan. Una na nga rito, ang susunod na pangkalahatang halalan sa nasabing bansa ay gaganapin sa darating na October 14, 2023. At narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern. And so today I'm announcing that I will not be seeking re-election and that my term as Prime Minister will conclude no later than the 7th of February. This has been the most fulfilling 5.5 years of my life, but it has also had its challenges. At yan ang bahagi ng pahayag ni New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern. Bombo Sports News. Ito naman mga kabombo, sa larangan ng palakasan, umuwing luhaan ng Toronto Raptors matapos silang talunin ng Milwaukee Bucks sa score na 130-112. Nagpaula ng season high na 37 points ang star player ng Bucks na si Drew Holiday habang wala naman sa naturang game ang kanilang power forward player na si Giannis Antetokounmpo at umalalay naman sa pagkapanalo ng Milwaukee Bucks itong si Grayson Allen at umiskor ito ng kabuang 25 points. Pinangunahan naman ni Fred VanVleet ang Toronto Raptors matapos itong makapagtala ng kabuang 39 points. Nag-ambag itong si Great Trent ng 28 points habang si Pascal Siakam ay pumoste naman ng 23 points. Sa kasalukuyan ng Milwaukee Bucks ay pumapangalawa sa Eastern Conference ng National Basketball Association na mayroong record na 29 wins at meron ding 16 losses, habang ang Toronto Raptors naman ay 11 ang nasa 11th rank sa nagpapatuloy na labanan at kaabang-abang pa ang mga asahan dito sa naturang laban ng mga kupunan. Bombo Entertainment News. Ano nga bang mga bago sa larangan ng entertainment? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Chill Emprido. Mga kabombo ka Star Nation, pangungunahan ng pop phenomenon na si Dua Lipa at tennis legend na si Roger Federer ang hosting sa Met Gala ngayong taon na may temang in honor of Karl Lagerfeld. Magbibigay-pugay sa yumaong si Karl Lagerfeld, isang top designer sa loob ng ilang dekada at namuno sa mga major houses kabilang ang Chanel, Fendi, Balmain at Chloe, pati na rin ang kanyang sariling eponymous label. Ang glamorous night kasama ang mga brightest stars sa mundo ng entertainment parade kasama ng Metropolitan Museum of Art at New York at sasamahan pa ng exhibit sa Costume Institute ng museo. Sa taong ito, itatampok ang palabas ni Karl Lagerfeld, A Line of Beauty, at nakatakda ring isama ang mga 150 designs at mga sketches ng German designer.
Matatandaan na ang Met Gala ay unang ginanap noong 1948 at sa loob ng ilang dekada ay talagang namayagpag ang High Priestess Fashion na si Wintour ang pumalit sa show noong 1995 at ginawang catwalk ang party para sa rich, famous at social media extravaganza. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At Luzon, Visayas, Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ay 3 minutos na nakalikad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang mga mayor nga dalanon diri sa palibot sang syudad sang Iloilo no may ara na sang road closure or saraduho na alas 6 umpisa buwas sining adlaw. So dapat sa aton sining mga kabombo kita dapat may baluan naton ining mga nagakaigo nga impormasyon kay nagapangabay diri ang Public Safety Transportation Management Office nga kung may mga transaksyon kamo kag kung matapos nyo malang by this afternoon no or kung pwede sa Lunes nyo na lang na or sa masunod sining semana ninyo na lang natapuson kay ekspektaron naton ang pagpugok sang dalagan sang trafiko sa pagsarado sining mga mayor nga dalanon diri iya sa palibot sa syudad sang Iloilo. Ang una na nga mga ginpang sirado amo ang dalan sang Solis, may ara man dira sa Delgado. Temporaryo anay ini nga ginpang sirado, mangod nga ginpang butangan dira, may mga kiosko nga ginpang put up dira. Ini may kantanan man sa aton sini iya nga food festival. Tingin na pa alinton gid sa aton sini nga mga kabombo nga ipaiway anay ang mga transaksyon ninyo diri iya sa may syudad sang Iloilo kay panigurado nga ma-delay, magluwas nga ma-delay, may ara gid iya sang mamal naton huol nga matuga bangod man sa pagpugok sang dalagan sang trafiko bangod sa sining mga temporary road closure. Ibaloon naton ang panugyan kag dugang sinima impormasyon direktamente karon sa head sa Public Safety Transportation Management Office mga biyan nga si Mr. Jack Kunlo kag kung ano pa ang dugang sinadiri iya nga mga palinton sa aton man sini karon nga pagpangalagada. Ang oras sa Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time 35 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 12 driman sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Kung alang-alang si Sir Jack siguro tawgan tayo ni siya liwat later on driman sa aton sining pagpangalagad. I-check ta na yung follow-up report man ni Bombo Jomar Villa. Ateo, basi kung masako-sako pa si Sir Jack Subong kay nag-supervise siguro sa mga temporary road closure. I-check tani ang latest development with the Bombo Jomar Villa ang may kantanan sa 6 kamilyon nga balor sang illegal sining nga droga nakakuha sa drug bust operation nga ginpatigayon sa aton sir makapulisan dito iya sa Banwa sang Carles. Tikadako nga balor sang illegal nga droga ang nakonpiskar sa aton sir makapulisan kag ginapatihan nga posible base kon maglapta pa na diri iya sa syudad sang Iloilo during sang dinagyang festival. Mayo to nga naunahan sa aton sir makapulisan kag na tapna ining paglapta pa sang illegal nga droga pakadto diri iya sa syudad sang Iloilo. At the same time, hibalon taman karon ang monitoring sa Philippine Drug Enforcement Agency. Hindi man lipod sa may balota. Ano ginaya? Ang tingwaan ginanila nga pasulod sa illegal nga droga. Diri man sa syudad and even sa probinsya sa Iloilo sila magagi. Sa aton sini karon nga mga kabombo para lamang iyang makabaligya sila sa sining tawag man gani sini pag do nakita nilang oportunista nga basta gani nga may mga aktibidades kag hilikoton dira man ni sila kag
plastar or pasanyog sa ila siniyang illegal nga negosyo. Standby diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kung alang-alang pagin si Bombo Jomar, si Bombo Angel, kay 90% sa mga portalets, ining mga portable toilets, ang natukod na or naplastar na sa mga area ang gintumod sa General Services Office kag sang City Environment and Natural Resources Office under Engineer Neil Ravena. Now, isa sa mga problema dire kay just like sang send-off ceremony, madasig kuno magbaho ining mga portalets nga pangplastar dira iya sa may Freedom Grandstand. So ano ang buhaton dire sang GSO Senro, sang in charge sina diri agud nga hindi magbaho. Kalaway man nagkaroon nga ang mga bisita tato sa may Iloilo Freedom Grandstand samtang nagalantaw sa performance sang mga tribo. Nagahaklo sila ya sang hindi manami sini iyang dapya sang hangin tugas ang portalets. No? Sa aton sinimatag palamati. I-check naton kung anong lihok diri karon sa in charge. Lakip na sina diri, istoryan taman ining marka ng absent sa kay Councilor Nick Baronda. Apisar nga ti ara ini siya nga nagatambong karon iya sa sesyon. Kay wala ma-formalize ang iya sining leave of absence. Check naton si Bombo Angel Tan direktamente sa Iloilo City Hall. Jel, sa report please come in. Nakaplastar na ang 90% sa mga portalet sa syudad ng Iloilo para sa palaabuton nga dinagyang festival o kung selebrasyon sa sining festival. Sa interview sa Bombo Radio, Engineer Neil Ravena, iyaging pahayag nga may yara naka-assigned nga portalet sa kada area diri sa syudad ng Iloilo, especially sa mga judging area Bombo Champ. Kaga nagambal si ako na suno sa natungdan hindi malikawan nga may mga bad experiences gid man bi ang mga nagadagyang diri sa syudad ng Iloilo sa mga past years. Pangsusubong tinguhaan nila nga makahatag sang maayo nga serbisyo Bombo Champ. Kay ang katabo diri kaagahon pa nila ginakuha kag discharge ang unod sang tangke sang kada portalets kag paagi nila ini sa proseso nga ti base sa ila nga ti ang opisina nga just like ang para ang pag-discharge bala sang sining mga higko kun halin sa mga portalets. Actually Bombo Champ klaro man ni Engineer Ravena nga ti if ever may mga portalets gid man bala nga pabayad sang tag 5 ka pesos nga ti serbisyo nila hindi ina iya ka city government. Probably iya ina sa mga barangay nga ti naga-put up sa mga portalets sa kada area nila nga ti dira may pabayad gid man nga 5 ka pesos sa kung sino man ang ma-avail sa sinang portalet. So far Bombo Champ nga ti ang na plastar naton kay Engineer Ravena ang problema nga ti isa ang hindi ibla maayo nga baho sang portalets na plastar naton ina sa iya kag naghambal man ini siya nga ti kisa may mga lalaki gid man bi nga ti kung hindi na gid man bala mapunggan ang ila nga ti ilihion Bombo Champ ti naga kadto ini sila sa milikod nga bahin sang portalet kag dira himo o kung dira nagid malamay manghi Bombo Champ kaga nagambal ini siya nga ti isa sa mga rason nga ti nagakos ang hindi maayo nga baho and with that problem nagambal ini siya nga sa bulig sa enforcement team bantayan nila ina ang likod nga bahin sa mga portalets kaga if ever may madakpan sukton ini siya sa paglapas sang anti-littering ordinansa sang city government. Kaga dugang pa sa matungdan sa 23 ang kaagahon, ginapasiguro niya sini nga ti limpyo na ang mga portalets and amat-amat na ini nga ikuhaon sa syudad sang Iloilo. Yari aton pamatian ang nanging pahayag ni Engineer Neil Ravena sang aton ma-interview. Almost all nga portalets na napadala siguro mga nasa 90% na
kay naka-set up naman ang mga food kiosk naton, no, sa aton assigned nga mga streets for food kiosk, no. So more or less na set up na tanan, ma-adjust na lang kita sa 10% nga nabilin. Ma-adjust kita kung diin pagin naton pwede ibutang, no, as we will be observing this evening kung ano ang sitwasyon, no, kay may mga bago kita abi nga mga streets nga dito nila gimbutang ang mga food kiosk, no. Like nga sang una wala na sang area nga para sa food kiosk, pero subong doging consider nila nga pamutangan sang food kiosk. So ang stage naton mga judging areas amo na madugang man kita, no, para ma-ensure nga may usaron ang aton mga spectators this coming dinagyang activity. So for ang engineer ang regarding sa mga portalets, pila ini gani kabilog in total? 80 ka portalets ang aton gin-distribute. Sa 80 nga ni nga portalets so far, engineer, sini ang may mabantay bala, ma-maintain nga ti kay may mga nagareklamo last time minakamuno nga ti amo ini ang portalets ang pang-install ninyo do amo ni kuno ang do dasig bala mag cost ang do hindi nami nga bako when it comes kung magamit na bala, engineer, paano sini ang setup? Yes, may naka-assigned na nga personnel sa kada portalet to maintain, no, sang ina nga portalet, no. So hindi ta gid na malikawan, no, kay sa kagahon pa na naton discharge, no, ang iya nga mga tangke kay transport pa na kag i-treat, no. So amo na siguro sang una may mga bad experience kita, pero subong tinguan tagid, no, nga hindi na ma-experience subong sa atong mga pumuluyo. Ang engineer pagpasiguro lang ati libre ining nga pagbaya, ang libre ining serbisyo sa mga portalets kay minakamuno man last time nga tibasi kuno mi tagli mga bayad. Yes, no, basi misinterpret nila. Mayara kita yang aton wala mo makukisa may nga sa mga iban nga streets, mayara nga barangay bala naga-put up man ang mga barangay sa ila mga portalets para magamit. So nagapabayad sila, so basi masiling sila iyan as ang city, no. Definitely ang iyan as ang city wala giniya bayad. It will be maintained by our street sweepers nga naka-assign sa sina nga portalet. Pero ang mga barangay, so wala kami sang control sa ila over kay tigagasto man sila sa mga tissue, paper, kag mga panglimpyo nila. Siguro managurong ila ginaano sa do ga provide na sila donation box, no, kay by experience dira sa Valeria area do ga provide na ang ila barangay sa mga portalets man, no, kay so may mga kiosk na iya nga dira nga daan sa may Valeria extension, no. So do naka kita na, but ginapalibutan pa na, no, sang IEC team ta to ensure nga hindi magbaho. Usually ang iban nga nagabaho kay ang aton nga mga portalets yung kaysa may mga lalaki pala nga pangihi dira sa likod man sang atong portalet. So isa na sa mga cost nga nagabaho ang aton nga portalet, no. Kay usually ang gagamit sang portalet kundi sila kahulat dira sila kapalipod sa likod man sang portalet. So we will be issuing an office order sa aton nga mga enforcement team nga bantayan gid kay para mapangtakop ini sila in violation sa anti-littering law. Ala si engineer ang regarding naman di nga matapos na ang dinagyang sa inihimuso ng mga portalets nga Kita man nagahimos, no, kita ka-collected, kita gahimos ang tanan nga portalet para malimpyuhan naton liwat ug ma-dispose ang insakto ang mga tangke sini, no, nga nasupot yang mga discharges. Bali 23 sa kaagahon, engineer? Yes, 23 sa kaagahon limpyon. Nabatian sang atong mga kabombo si Engineer Neil Ravenna sang City Environment and Natural Resources Office, Bombo-Champ. Alright, so tingwaan nga hindi na magbaho ang mga portalets nga under iya sa supervision sang GSO Senro
may ara na sila sa solusyon kag may tawo nga tawag sige may tawo nga maga-maintain dira. Nagbaho lang to sa nagligad kay nga agani Bombo Angel. Ang actually Bombo Champ kay Liga dito sa may send-off ceremony bla Bombo Champ may nakahamtang na actually as early as sa send-off ceremony pa lang may mga napahamtang na nga portable toilets ning City Environment and Natural Resources bilang kabahin nga ti early nga preparasyon nila para sa dinagyang nakamuno diri si Engineer Neil Ravena nga may mga times man nga amon agani kay kinahanglan nila pabantayan Bombo Champ kay may mga tawo nga ti kung hindi nila mapunggan balang ilihion nila sa likod nga bahin sa portalets naga ginahimo ang nila nga daan at pag-ihi ti ang suno kay Engineer Neil Ravena nga ti amo na isa sa mga problema kaagahon nila gina-dispose ining unod nga ako nang ma-collect nila nga waste all throughout the day pero nagpasiguro ini si Engineer Neil Ravena nga ti butangan sang tawo agud magbantay kag mag-maintain sa sining portable toilets so nagpasalig ini siya nga kada area sa may portalets nga may nagabantay nga ti tawo nila under sa may City Environment and Natural Resources Office. All right. So kabay pa kay ti amuning gina-promote naton sa aton sini nga mga bisita karon kung mapabayaan adira or may mga tawo nga irresponsable sa paggamit sang portalets tido magabili na sang hindi maayo man karon iya nga imahe sa bahin sa syudad sang Iloilo. So kabay pa sa gyapon na napanawagan naton kooperasyon kag mangin responsable man Bombo Angel. Exactly, Bombo Champ kag kung tani as early nga daan subong nga adlaw nga daan Bombo Champ magasugod na ang food festival diri sa syudad sang Iloilo kag amat-amat na sunugan ni Engineer Kaina sa area sa may Valeria nga ti personal experience niya nga ti kadamo nga daan sang tawo kag ang 90% preparado na Bombo Champ ang 10% kani nga portalets ginalantaw kundi iniipahamtang kami mga places unexpectedly nga like may mga food fest nga ti ipahamtang dira kag kung diin man makita sang City Environment and Natural Resources Office nga ti dapat butangan sang portalets knowing nga ti ang tawo nga daan subong din estimate pa lang and as days pass by pagid Bombo Champ kan tawon dira kung pila pagid nga mga tawo ang mag-aamat-amat na kay tomorrow mayara a fluvial parade nga ang hiwaton and madamo pa nga mga events ang patigayunon dili sa syudad sang Iloilo mismo sa may city proper area gid Bombo Champ. All right. And sa pihak nga bahin Bombo Champ ang bahin naman ini sa pagmarka nga absent kay Councilor Nick Baronda. Balik-balikan ko lang na Rogel. Exactly, sige Bombo Champ. Hatagan natin sa information forwarded diri sa mga kabombo naton. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. So 90% ng mga portalets ang ginpang install sa managkalain-lain sini iyang area diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Kalabanan sini sa ila ara sa mga malapit sa mga kiosk sa aton sini nga food festival. So dapat mangin responsable man kita. Kita iyang magagamit sini. Okay, may mga in charge na dira nga mag-maintain but mas maayo gid kung mangin responsable man kita kay kalaway nagkaroon nga food festival kamo to pero ginaklo nyo yung hangin hindi amo di ba sa aton sini nga mga kabombo kag sabahin naman iya karon sang mga tagpalamatita nga makambal nga hambal sa bombo to way bayad nga drink may bayad na diyaw iya na iya sang mga kabaranggayan nga inisyatibo sa pag-provide man sang portalet tikon may mga donation sila ginapangayo kay ti ekspektaro na naton nga ining mga portalets ni linyahan gini mo kay halos tanan nga mga pumuluyo ang ara sa dalanon merrymaking makadto sa food festival mainom makaon so manawag gina iya, manawag gina iya dapat ma-answer gina sila iya sa Call of Nature nga ginatawag bla.
ti panghihi sila dira or kung deposito sila dira, ti expectaron tanana but nagakadapat man siguro nga mangin responsable kita. Parang tuloy-tuloy ang ligaya kumbaga. 51 minutos na kaligad sa takna sininga las sa 12 sa aton sininga pag panumbalik ka manwa. Sikero naton ang linya ni Mr. Jack Kunlo, balikan ta aton sininga mga ginpang schedule unang interview lakip na din report ni Bombo Jomar and then hibalon ta kung ano ang monitoring sa Philippine Drug Enforcement Agency tuhoy sa illegal nga drugaw. Kag ang PDEA may bagong regional director. Sino ayan mabulos sa kay Director Alex Tablate? Balikan nato ini matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumoras. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water.
Ang Sa tubig Bombo Radyo Iloilo, Philippines Standard Time, 57 minutos na nakalikad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Try na to na biliwat ang linya ni Mr. Jeka Kunlo dirang. Kung okay na, kag mahibaluan ta ang dugang pagiging informasyon na tuhoy iya sa road closure, kag ang effectivity sini lasay sa buwas na saga. Temprano pa, manirado ng mga mayor kadalanon sa aton sini mga kabombo to give way sa mga activities. Now, nga may kantanan man sa Dinagyang Festival, particularmente ining Iloilo Food Festival. Di matapos ang duwak tuig, mabatsagan ta naman ang matutuod sining iyang atmosphere sa Dinagyang Festival kay amugid sinadiri ang panugod mo. No? Ang mabatsagan mo ba lang, dinagyang na, madagyang man kita. Ining presensya sa mga kiosks sa mga mayor nga dalano naton. Ang Iloilo Provincial Capitol gani nag-umpisa naman sila sa pagbukas ang ila sining mga food kiosks dito sa Capitol Grounds in connection man sa Dinagyang Festival 2023. May judging area man dira, may stage man dira sa may kilid sang Kapitolyo. Isa man ini karon sa mga ginakalangkagan sang mga taga-syudad, probinsya, and even mga local kag foreign tourists ang pagbalik sa mga food kiosks or food kiosks sa mga dalanon. But as early as September, may mga food kiosk na kita nga, or October, may mga food kiosk na kita nga kita nga yara sa kilid sang mga dalanon, particularmente dira sa may bahin sang Delgado area. Kung sa dito nga remind sa aton nga lapit na lang dinagyang, among gining sitwasyon kung dinagyango. Pero kung dinagyang abe, may mga temporaryo sining nga dalan nga ginasarado kag ang kiosk ara iya sa dalan mismo. Ti isa man ini sa mga makabig naton iyang nag-remind sa aton nga dinagyang or dapat nga magdagyang kag magkinalipay kita, but before kita magkinalipay dapat sudlan ginaton anay aton sini iyang tiyan. Apit kita sa mga areas nga kung saan may ara sa mga food festival. Sa aton sinimatag palamati. Ang oras impunto launa. Diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Do mapinot gen? Jumar kita kundo lang alanggid si Sir Jack. Basi may mga ginahingagaw patong hilimuson. Kay hindi man lipod sa ibalo naton na masako karon ang Public Safety Transportation Management Office sa pagsikyar man sa sining mga lugar, pag-deploy sang ila sining iyang mga tawo, para man nga makabulig sa sining selebrasyon sang Dinagyang Festival. Ang highlights kinaton is Sunday. But subong Huwebes pa lang nag-umpisa na kita iya sa pagpreparar sang mga hilikoton man nga may ara sang kang tanan sa Dinagyang Festival. Pero isa pagid sa mga dapat pasiguraduhon man sang aton sining otoridad ang paglusot sang illegal sini iyang droga diri sa syudad sang Iloilo. Magluwas sang illegal nga droga ining pinaka-common shabu, ining mga party drugs pagini. Ti kagabi gin kasa ang operation sang Carles PNP batok sa isa ka high value target. Nakuha sa drug bust operation ining balor 6 milyones sa pesos nga illegal siniya nga droga. Ngati very thankful man gani si Mayor Jerry Treñas sang amo siniya kadako nga nasakute nga illegal nga droga kay dakong posibilidad nga malapta ini by Friday, Saturday, and Sunday.
I-check na to ng linya ni Bombo Jomar Villa. Joms or Modge? Modge. Sa report, please come in. Pabutsang palalikban pa diri karon sang Carles Municipal Police Station akon sa diin naghalin ang ining source sa sining illegal nga droga ang nga na-recover diri karon sa gibatigan nga drug bypass operation akon sa diin sa matanda sa aton nga mga tagpalamati nagpatigan diri no sa drug bypass ang Carles PNP upod ang Provincial Drug Enforcement Unit sa may area sa Barangay Barusbos, Banwa sa Carles, Iloilo, kung sa dinti ang arestado amo ni si Matthew James Bacos, 20 anyos sang Barangay Butungon, Banwa sang Estancia, Iloilo. Bali na recover ini saya tanan ang suspected illegal drugs nga naga-amount sa 6.8 million pesos. Bali sa sininggit patigayon nga drug bypass operation, na baklad ini siya una sa sining 600,000 pesos no nga balor sa illegal drugs. Dako ini siyang sachet no sa sining illegal nga drogas, suspected illegal drugs. Kag recover ini dugang ang mga iban pagid nga mga items no sa sining illegal nga droga kung sumasumahon naton mas o menos nga lapit sa 1 kilo no sa sining illegal nga droga kati nag-amount diri sa 6.8 million pesos. Dugang pa diri sang otoridad kag base diri sa pag-angot man naton sa pagpanguna diri karon ni Police Master Sergeant sa Carles PNP, Police Master Sergeant Manuel Hermogenes, ang PIO sa Carles Municipal Police Station. Palaligban pa ni karon sa ila kung sa diin naghalin ang ining source sa sining illegal drugs nga ti Monica dako no. Actually ang police dras may Carles nagating alaban butsam kay first time igno sa ila nga ti Monica dako blano sa sining amount sa sining illegal drugs ang na-recover nila no sa sining gipatigayon na drug bypass operation. Actually dugay naman nila ni na monitor ang ining arestado kag based sila sa sining kategory makabig ini siyang high value individual adra sa may Banwa sang Carles Iloilo. Ang ginalantaw diri sa otoridad bisan sila gapasalamat man kay na-intercept ni kung natawon tati ang Banwa sa Carles doon di man kita tama abi kadamo dira no nga mga commercial establishment ang ginalantaw diri nga posible nga pang dispatch pa ini no sa iban nga mga Banwa ang ining volume no sang illegal nga droga kun wa ini siya nadakpan sang otoridad bobotsam kag nagapati diri sila nga posible nga i-transact pagid ini diri sa may syudad sang Iloilo subong ati naga-celebrar kita sa Gadinagyang 2023 no hindi lang man taga syudad kundi si Banbanhi nga nagapangayaw man adri sa may bahin sa syudad sang Iloilo. So subong ti under custody ini sang bahin sang Carles Police Station ang ining nasambit karon nya nga individual Bombotsam. Ginatingwan man rin nila kung matumod pagid ang iban pagid nga mga individual man ngati posible may kalutanan masaya ngati agod nga mapapas ini sila tanan sa sining pag-engage no sa sining illegal nga droga. Ipabati tabla no ang pahayag dire kay Police Master Sergeant Manuel Hermogenes sang may tribute dire sang Bombo Radio. Natigayo nga makuha sa nga posisyon ini aton nga suspected siya bo nga gabrobanta yara si sa kilo kag may street value nga 6.8 million pesos sir. Nga transaksyon na ini sila sa aton nga operatiba kag natigayo ni siya madakpan ng aton nga budol money naga-amounting ini sang mga 600,000 pesos. 559,000 sa di 500 ang mga aton nga budol money kag may mark money nga 500 pesos. Sir. Ang bypass money 600,000? Yes sir. Bali 559,000 ang budol money kag 500 pesos ini ang naka-include nga mark money naton sir. Okay. Sino po dyan sir sa arestado? Isa lang yun siya? Bali isa lang ni siya sir ang aton nga arestado. Sa mo nakadamo no na recover na siya ang drugs ni bali pa undergo pa ni social examination.
Yes sir, actually sir, dalanan siya kagina sa nga aga sa aton nga sa aton investigador dira sa crime lab no sa Camp Delgado. Agud to nga makuan ni verifika ining mga na-recover sa iya. Nagsubong man ining aton nga suspetsado sir. Anong kategory siya sir sa arestado na ton? Suno sa aton nga mga operatiba sir, high value individual nga aton nga arestado. Dugay naman ang monitor. Yes sir, more likely sir, kay naglabot na siya sa amon banwa, even though taga-istansya sa, Oo. more likely dugay na ni monitor sa aton operatiba siya. Gani kay dira sa paano ang transaction through cellphone? Yes sir. Nag-istorya rin sa aton nga operatiba sa aton nga intel operatives. Tiklo siya din silang transaction na sa may barangay Barosbos. Oo, din kuno halin sir ang amo na kadamo nga droga. Subject pa na sir sa further investigation sa amon nga intel section tag-invest. Agud to nga matil naton ni ang possible source sini sa mga na-recover sa iya, sir. Okay, din kuno na posible nga pang distribute pa. Kung paglantaw ko lang sir kay ang amon diri Banwada medyo naligwin na ni siya de. Siguro da mabudlayan man sila ma-dispose diri ang 1 kilo. More likely siguro sir i-distribute pa nila ni sir sa iba siguro nga banwa. Or either man basi kung dalon para siguro iban sa dinagyang ay kadamo sila sa nakuha siya ni. Oo, gani kay amo ang pinakadamo do na recover. Ari may paano siya sir, may mga plastic bag ni siya. Bago okay. Ako lang atra na suod ng aton nga nga na-recover siya nga mga Oo. Nga mga items. Ano pa gid na recover sir? Bali amo na sir ang bali siya 20 na siya ka 20 na siya ka naputos-putos sa sir ng transparent na plastics. Kagang yes ning bugat nagadalagan ni sa kilo no probanta 1 kilo gini na siya. Dagin antaw ka amon ning iya nga market street value naglabot ini sa 6.8 million pesos sir. Gani ka dako gini nga amount sir. May mga pa na sir may na monitor ka mo basta may mga upod pag sa mga transaction. Hindi ta ma-discredit ang possibilities sa mga kaupdanan niya nga ari man diri sa palibot since nga nakalabot siya di. Tag-isa pa na sa ginatutukan sa aton nga katapos ng Police Santris may Banwa San Carles sa pagpanguna ni Police Major Robert Jason Pancha sir. Agud to matiklo naton nini ang mga nagahimo ni sa hindi mamayo nga mga pagkabutan sa aton Banwa. Yes sir, first time ni sa experience ang Carles, no? Eh mga previous namon di mga sachets lang eh. Subong da nakibot kami nga mo ni kadamo ganing dala sa aton yung suspetsado. Gani sige din sa sir subong sir. Bali subong aton suspetsado yara subong gid subject sa sa laboratory sa aton sa crime lab. Si Police Master Sergeant Hermogenes Bumuchamti amo na karon na isa man na sa dako man accomplishment sa part sang Carles Penpi sa pagtumuno ni Police Major Jason Pancha sa may nasambit karon nga lugar Bumuchamti kin dala naman to ang ining mga recover nga droga sa may kampo agod nga ti ma-validate kung barat niya na-recover to ibang dugang ang ining kontuan giman ti illegal karon nga droga kay hindi di sa basta-basta no nga drug by mass operation kay ginapastikan karon sang otoridad Bumutsam ginahibalo pa man ti dugang based record sa ila sa nga pagsekyar kung balati pagid ang background kag mismo sa barangay kay ang address gid sang sining arestado taga-istansya. It means nga nagkadto siya sa may Banwa San Carles natidra siya nag-transact sang illegal nga droga. So counter-check pa diri kung bala may iban pagid ini siya nga ginadilan magluwas to sa police for surveyor ba nga nag-transact ato siya kag isa pa na sa isa direktor sa sining mga lihok sa otoridad. Agod nga ti mahibaloan dugang ang ining mga koneksyon karon kay hindi sa basta-basta ka damo no ang ining na-recover kag kun sa diin ang source no amo ning isa man sa ginapaligbanta asang Carles Municipal Police Station kati pinakpunta na ning Banwas may probinsya sa Iloilo Bobocham
ang abanwa sa Carles kag munang isa diri karon sa mga lihokman asang bahin sa Carles Police Station. How's Bobo Chap? Ara man lang galing ang accomplishment nga mahatag ni Major Jason Pansya. Ipos-ipos na sa pro magbirada siya, tag-isahay lang, kapin 7 ka milyon ka pesos. Joms, ang na himo nga ma-recover nga illegal nga druga? Amo na gani nga ang nablampat nga slowly but surely. O perte, slowly but surely. May mga slowly but surely na subong? Oo. Muna at least hindi ni siya hambal kasi pila lang ka mga sachet na kundi mga lagko ding mga binolto kasabo. Ang na-recover dara po Cham ngati isa pa ni sa dako nga accomplishment kiti ang iba ni daan gina-pag-repack pa nimo. Aha. Di ko pag-repack po ni pila ni kaya mga plastic sachet ni karon kang mga lagko ni mga binolto kasabo at imorolis mga 1 kilo to ang estimated sa otoridad. So dapo pagid ang mapektuhan kung why di matigayon nga nadakpan asa nga to sa otoridad Bobo Chap. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Tiba mayo man keep up the good work tira sa kay Police Major Jason Pansya. Pero hindi mo pagkalimtan sir, dapat ang mga krimen nga nagaklinabo dira masulbar mo man May mga madakpan man kamo dira nga suspitsado ka mapasakaan sa kaso. Okay man ini nga nagakampanya ka na batok sa illegal nga droga kay obligasyon yung man nimo. Pero ti dako ni kanon nga accomplishment man sa bahin sa Carles PNP sa pagpamuno ni Major Jason Pansya nga nakahulik sang dako sining isda. Tama ko nimo kapin 7 ka milyon ka pesos kagambal pagani sa investigador sa Carles Municipal Police Station. No posible iya nga amo pa ni ang ipalaptahon diri sa syudad sa Iloilo. Di may gani kinasakuti na yun 14 minutos na nakaligan sa takna sining alauna. Check ko na this time ang linya ni Mr. Jack Kunlo. May kantanan man sa mga dugang impormasyon kag announcement man from the Public Safety Transportation Management Office. May kantanan sa road closure. Sa linya naton si Sir Jack. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Chamini, live ikaw sa Bombo Anay South 2, sir. Bombo Champ, mayong hapon kag may hapon gid sa aton tagpalamati. Masako-sako gid ikaw subong Sir Jack, naibaluan gina naton but luyag naton nga mapalinton man sa aton sino magkabombo nga by tomorrow lasay serado na mga mayor nga dalanon kag pipila pagid ka mga dalan nga seraduhon kita Mr. Kunlo, sir. Yes, Bombo Champ, buwas masugod na ang aton 3-day highlights ang aton nga dinagyang. So sirado na kita 6 AM no in punto lasay sa aga pagasiradaan niya ang mga mayor kadalan sa aton city proper. Bombo Champ no para mas mapamilyar aton nga tagpalamati no kung ano ang gi-close naton sang opening salvo amo man na ang aton nga mga dalan ni close buwas nga adlaw Bombo Champ no but pero subuhi nga adlaw Bombo Champ nagasugod na ang aton nga food festival no sirado na yang aton na portion sang corner sang Valeria Delgado naton Bombo Champ no Solis Street naton ang aton Yolo Street Bombo Champ no ang aton nga Arsenal Street Bombo Champ no aton Albiger Street sirado na para sa food festival naton Bombo Champ no kag amo na Bombo Champ medyo maka-experience kita sa moderate to heavy traffic no within city proper area naton Bombo Champ. Buwas lasay saga Sir Jack kutob na ginamang mga salakyan dira iya sa may likod sang Kapitolyo. Yes, buwas Bombo Champ alas 6 asa nang gidlan sa likod sang Kapitol ang aton salakyan dira no makaagi ang private kag ang aton Lapas, Lapos, Baribero nga ruta dira lang hasta ang aton naman niya Bombo Champ nga mga haro nga mga ruta no halin sa haro ang aton Haro City, Haro Tagbak naton, Haro Ungka hasta na lang sa may area sang Lapas, Lapas Market Bombo Champ no dira na lang sila hasta kag matabok na kita lakat-lakat sa aton nga Forbes Bridge pakadto sa city proper area. Ang halin naman Bombo Champ sa aton yang Mandurriao area kag Molo area Bombo Champ no Arevalo area diri na lang hasta sa may Halandoni Bombo Champ no intersection sa Halandoni General Luna Bombo Champ no pero ang aton yang private vehicle hasta pa sa may Mabini Bombo Champ maka-access pa na sila dira ang area Bombo Champ. Ang halin naman sa aton yang mga Timawa Baluarte Bombo Champ halin na lang diri sila sa may Delgado
Mabini nga intersection na Bombo Jump paliko na napakadto dito sa may Dilion, then Fuentes back sa Ledesma, Delgado, Bombo Jump, no, balik sa ila original na ruta. Ang halin naman naton yan ng mga taga Gimaras naton Bombo Jump, no, aton nga mga pumuluyo sa Gimaras, diri na lang na sila ya sa Bombo Jump sa may aton Plaza Libertad, no. Plaza Libertad naton Bombo Jump, ang parola kagang ipipila naton ka mga harusitiyo nga dira lang designate, dira na lang sa may Plaza Libertad, no, kag maglakat-lakat sa kita patabok sa aton city proper area, Bombo Jump. Oh, so kung may transaction kay mo by tomorrow, kag kung pwede malang sa sunod na lang semana ina Sir Jack, mas makaapayo gid sa mga kabombo naton. Yes, Bombo Jump, no, kung may mga transaction kita nga pwede naton pa iway by next week, mas maayo gid. Pero kung hindi Bombo Jump, i-enjoy naton ang ambience, no, kag ang aton nga city proper area kay puno na ini sa mga aktibidades, no, kag mandamo na kaya kita makita sa dalanon. And kung hindi pa paiway, maglakat-lakat na lang kita Bombo Jump, no, kag hindi magid naton na batagan ang kakapoy kiti makita naton sang madamo nga tawo ang nagalakat ta Bombo Jump. All right. Now, may ara pagid bala sa mga adjustments kay hindi man lang diri iya sa bahin karon iya sang city proper area kay do believe ang illumination naton do dito iya sa may area karon sang Mandurriao. May ara bala sang adjustment man dito sa mga di pampasero nga salakyan na Sir Jack? Yes, Bombo Jump. Thank you, salamat tingin pamangkotin mo. Bombo Jump, ang aton illumination isa sa ikaduha nga pinakadako, no, aside sa aton nga dinagyang diri proper sa city proper ang dinagyang illumination. Bombo Jump, yes, may rerouting kita. Although maka-access kita Bombo Jump, pero by 3 o'clock in the afternoon masira na kami Bombo Jump. Ang ma-access naton ang aton diversion road Bombo Jump kung halin ka dito sa Top North pakadto diri sa UP area, one way na ina siya Bombo Jump pakadto diri, no, pasulod sa aton mall o kag city proper area. Kung halin ka diri sa may area sang Esplanada Bombo Jump, no, halin diri sa may UP or Nabitasan area, one way aton service road Bombo Jump, no. Ang aton service road one way pakadto sa Top North, pakadto Sambag, pakadto tungod lang na ang iya nga way Bombo Jump, no. So amo na ang flow sang traffic naton dira Bombo Jump. But of course, no, hindi na kita pag nagsugod na ang aton illumination, hindi na kita ka-access sa mga establishment dira Bombo Jump. Ang aton access road diri na sa likod, no, sa may area sang Atria or sa may San Rafael Pison, Bombo Jump lapos dira sa dako nga mall, no, Bombo Jump. So amo nang entry exit points ang aton nga mga makanto sa mga malls nga dako dira Bombo Jump. And of course, ang sa area sa Mega World close naman ina Bombo Jump. So ang aton access, diversion road naton, kag aton service road, one way ang service road, liwaton ka Bombo Jump, pakadto dito sa Sambag nga way, north nga way. Ang halin naman ang aton naman yang diversion road Bombo Jump, one way man na siya, pero pakadto na diri balik sa syudad or sa may UP area Bombo Jump. Aha, all right. Sir, tawag siya gani ang deployment sang kabugusan nga puwersa sa PSTMO sa sulod sa tatlo sini kadlaw, kumusta? Bombo Jump, full deployment kita, no, 600 personnel Bombo Jump ang i-deploy sa aton PSTMO para sa kabugusan sa aton nga dinagyang festival Bombo Jump, no. Nagakanda kami sa amon mga final briefings and security preparations sa Bombo Jump, and by tomorrow full deployed na ang aton tanan personnel sa PSTMO Bombo Jump. Thank you so much, Sir Jack. Good afternoon. Bombo Jump, salamat gid. Happy dinagyan, halabira Iloilo, mayong hapon liwat. Diri wabit si Mr. Jack Kakunlo ang head sa Public Safety Transportation Management Office. So mo dato ang mga information tuhoy iya sa road closure, temporary road closure, ang pag-agyan sa mga di pampasahero nga salakyan, ang mga pribado nga salakyan, kag may kantanan man sa illumination, no? Ang mga traffic adjustments naton. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo para nga hindi makatugas ang dugang pangahuol by tomorrow kung may mga transaksyon kamo suno sa kay Mr. Kunlo, kung pwede pa lang paiway na next week ka. Sa aton sinimatag palamati. Oras na to na 25 minutos na nakaligad sa takna sini o na 21 minutos na nakaligad sa takna sini ngalaw na. Okay, kagahon ko lang si Attorney Abonado, ang spokesperson sang PDEA 6. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad ina may kantanan sa panibagong regional director kag kumusta yan ang monitoring nila sa illegal drugs
kay ti ginalauman nga posible masulod ginadriya kay dinagyang mo. Balikan naton ini pagkatapos sa bilang importante nga mga panumdumang oras. Sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabahian ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay. 5 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad karon sa bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Balik-balikan naton ang linya karon sa spokesperson sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6 si Attorney Bumrad Abunado. This time balikan ko si Bombo Angel, may kantanan sa sining pagmarka nga absent sa kay kagawad Nick Baronda. Now, apisar nga ti ara ini siya sa sesyon kay ang balasihan si Andre Banwa informal ko no ang iya sining application sang leave of absence. Oh. Nangin masandukot man ang pagduso diri ni City Councilor Plaridel Nava. Oh, nga dapat markahan gid nga absent. Now, si Doc Nick Baronda. Oh, ang dugang sining detalye
hibalo naton kaupod sa kay Bombo Angel Tan direktamente karon sa Iloilo City Hall. Kagapon ginpatigayon ang regular session. Kag sa pagpatigayon sinisang regular session, ara ang presensya ni City Councilor Docnic Maronda. Pero nagpahayag diri si City Councilor Plaridel Nava nga mayara sang diferensya sa leave of absence sang kaupod niya nga konsehal. Kag ini makabig iyang informal kag way nagagi sa husto sini nga proseso, rason kati nagakadapat lamang kuno nga ideklarar or kabigon or markahan nga absent si Dr. Nick Maronda. Hibalo nato ng dugang nga mga impormasyon with the Bombo Angel Tan. Bombo Angel, please come back. Hindi tuman ang kalipay nga nabatsagan ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava, apisar nga na markahan na nga absent si Councilor Nick Maronda sa ginpatigayon nga special session sa nagligad nga December 28, 2022. Sa interview sa Bombo Radio kay Nava, iyang pahayag nga dapat ma-penalize tungod sa dishonesty nga ginhimo ni Councilor Maronda kag gintawag niya ini nga disorderly behavior. Ang ati isang sang tion nga nagpatigayon sa special session nila Bombo Champ. Before pa man nagsugod ang special session nga to, nagpamangkot nag-raise sang concern si Kagawad Nava, kung matandaan sa atong mga kabombo nga nag-raise siya sang concern sang pamangkot kung may yara bala nga city councilor nga nag-attend sa Zoom meeting nga yara sa luwas sang pungsod apang wala sang may nagsabat kag naghambal man nag-ako nga yara sila sa guwasang pungsod samtang nagpatigayon atong special session. Sunod pa sa natungdan, dapat hatagan sa mga kaigo nga sanksyon kag ang si Doc Nick o kon si Councilor Nick Maronda tungod sa sining dishonesty nga ginhimo nga kapila man actually ging open up ni Kagawad Nava. Isa ini sa mga open up niya ang dishonesty, ang pagmarka nga absent ini siya sa special session apang si amoto gani ang natabo Bombo Champ na markahan nga absent si Doc Nick o si Councilor Nick Maronda apang bisan suno kay Kagawad Nava kung Councilor Nava bisan kapilangan naging tackle ang dishonesty on disorderly behavior, wala ini siya o kung wala sang gana ang konseho mamati sa iya. Ini ang suno kay Kagawad Nava. Dugang pa sa matungdan, wala siya sang dangpa na iban kundi ombudsman gid lamang. Nakaplano na today nga naga-craft sa ini siya sang ipasaka niya man na kaso sa ombudsman, and by next week possibly dito na ang mga papeles. Kasi ang actually Bombo Champ, isa sa mga na-raise na concern ang ordinansa nga napasar sang nagdigad nga special session atong bonus o kun ang kwarta para sa mga contractual employees bala Bombo Champ. Ang na-raise dito ang concern nga yun ay ang nakabutang sa minutes of meeting unanimously approve ang ordinansa apang pina-open up nga kung ano gid man bala ang matabo Bombo Champ knowing nga nagpasar sang papeles si Councilor nga sa pag-attend niya sa special session, yara siya sa luwas sang pungsod. Ang una-una dito nga naistoryahan nga maapektuhan ang ordinansa apang nakasunta na lang nga hindi na na-release. Ito po mo maatat ang minutes sa meeting na Jel? Yes. Pundo anay bay kay do nagadula-dula ikaw? Bombo Champ, okay na. Signal na sa may area sa City Hall. Yes, Bombo Champ. So, ang mo to gani, Bombo Champ, ang matabo ito sa ordinansa.
So far ang hindi na ato pagtandugo knowing na release na ang pondo para sa mga contractual and job hire sa Iloilo City Hall. And then ang matabo na lang dito Bombo Champ, ma-attach na lang sang minutes sang meeting nga i-indicate nga absent that moment o kung that time sang special session si Councilor Nick Baronda. And isa pa gid sa raise sa concern ni Councilor Plaridel Nava nga wala sang validity ang letter ang aging pasar ni o kunding pasa ni Councilor Nick Baronda, which is amo ining authority to leave nagikan kay Mayor Jerry Treñas bangod suno kay Kagawad Nava wala sa idalo o kung wala sa idalom sang jurisdiction sang executive branch ang sangguniang panglungsod. If ever gid man di base sa proseso kinahanglan sang authority to leave o kung papirma sa leave of absences dapat kay Vice Mayor Ganjon o kung sa Department of Interior and Local Government Unit ang idalom sa sining proseso. Yari aton pamatian ang nanging pahayag ni Councilor Plaridel Nava sang aton ma-interview. Well, I'm partially happy and contented because dapat i-absent man gid siya, and I'm glad that the City Council sa hindi nagdesisyon na dapat markahan gid siya absent. So, bisan niya pato ka paliko-liko sa istorya sa iyang explanation, nagdesisyon ng konseho na absentan gid siya, no? So, we preserve the integrity of the council. Partially because ang isa ka question na raise naton kung wala dapat siya pinahan because of disorderly behavior sa pag-attend niya sa session despite nga sa iba niya pungsod, do wala to matakol, no? Do gina-iksan kaya wala gin diskusyonan sa mayoriya bumayya. Councilor, duging dito may bahin sa imo at speech naging question nimo ang o kung naging mentionar nimo ang ang dishonesty naging akto man ni Councilor Baronda. Ano sini ang luyag nimo ipalabot, Councilor? That's why he has to be penalized because of that, no? Imagine sa session gipamangkot kung sino kung tanan bala ara sa pungsod and wala sang ara sa abroad. He kept silent, no? Wala niya gin-disclose nga ara siya sa abroad at the time of our special session. That's dishonesty, which is tantamount to disorderly behavior under the rules. So dapat gin-sanction sa konseho because of that. Tigil gito, gin-emphasize ko na duway man sila ganang maitakol. So para sa ila, enough na nga i-absenan siya. Pag-absent siya, may repercussion na. Especially if he received his salary in the month of December, isang absent siya without official leave. So that is already something tubangon niya nga kaso. So, ang ako, wala na ko dampan niya iban sini. Ombudsman na gilang. So we are drafting today the criminal complaint and administrative complaint against him sa ombudsman. Probably next week ma-file natin ini. Councilor, ang bahin bala dito sa ordinansa nga regarding sa para bala bonus sa mga contractual bala, Councilor, nga tong naaprubahan sang City Council sang December 28. Ano sini ang matabo knowing nga nag-attend, nagboto si Councilor Baronda nga despite nga yara ini siya sa luwas ng pungsod? Di ito ko naman tandog. Because if we amend that, dako ng repercussion, no? Dako ng problema. So brahon na lang sa minutes, ibutang na lang sa minutes nga absensya. And problema pa dako na swelduan sa December kagin baton niya despite absensya. So damo sa mga technical, legal implications ini tanan kung hindi na gito ma-amend kiti na release ng kwarta. So, ang decision nga, let it be, para hindi na ito mapiktuhan. Anyway, biskan absinan siya, good as approved man ito gyapon ang among ordinansa. So, i-attach na lang ang minutes nga absent siya. Kasi for purposes nga sa claims niya, sa leave niya, credit niya, sa absences niya, amo nang mabutang sa iya record. So far the ordinance is concerned, ginisisyonan sa konseho na hindi na pagtandugon kay mapiktuhan gid ang kabilugan nga proseso. Abi nila ma-cure nila ang defect. Wala i authority mayor ba nga mag-issue sa travel authority.
ang pwede lang may issue ni Mayor sa Travel Authority ang mga empleyado sa City Hall nga under sa iya sa executive branch. Tapos ang konseyo ya is co-equal and independent from the Mayor's office. Kung gusto kami mag-leave ng mga konsyal, ang mahatag sa amon sa mga approval sa leave is the Vice Mayor. Amon na ginabutang sa local government code. It is not the Mayor. Vice Mayor ang ma-approve sa amon leave. Ang Travel Authority naman, kung konsyal ka sa syudad, ang mahatag sa imo sa Travel Authority is the DILG, ang Regional Director. Ang mayor wala authorities na. Kaligiti, siyempre, kalyado sila. The mayor wants siguro to save him. Kung paano, kung nabi, pagwaon na nga dumiara. Pero, ang Travel Authority, kinisyon ni mayor has no probative value. Why dito ya? Wait, kan sa din makadto ng korte. Why na ya? Because the mayor is not vested with the authority to issue a travel authority. Lastly na lang, Councilor, so far kontento ka na bala sa nangin proseso sa City Council sa sining natabo o ko na ining to ang paglakat ni Doc Nick Baronda nga wala ini siya nagpanubis ang matuod? Kulang-kulang gid, no? While okay kita, contented kita sa pag-absent sa iya, which is the proper thing to do, pero ang pagkulang sa pagdisiplina sa iya for disorderly behavior, wala sa pag-disclose nga sa iba niya pungsod, kag wala siya nag-file sa leave, nag-attend sa session. So, muna nga ba ko ganing hindi na ko dira siguro magkadto sa konseho, dito na lang kita sa ombudsman mag-file. Kaya kung sa konseho, ang biases will always be there. No, kaya upod sila, isa sila ka-partido. So, but still, at any rate, happy ko because he was marked as absent. So, gusto ang aton naging panindugan sa gina-affirm kita sa konseho na absent kit siya dapat. Nabatian sang aton mga kabombo si Iloilo City Councilor Plaridel Nava Bombocham. Alright, so kung may mga legal moves si Kagawad Plaridel Nava, kinamatarong niya man ina kay sandig sa iya sining nahimaluan. May mga nakomiter iyang paglapas sa mga pagsulundan si Doc Nick Baronda. So, may kinamatarong man na siya nga magdirekta dito iya sa ombudsman kung ang iya sining pamatsyag nga daw ginatabon-tabunan dira iya sa sangguniang panglungsod kay hindi malipod sa ibaluta mga kalyado na dira do halos tanan magkaalyado ina sila upod sa kay Mayor Jerry Tanyas sa Mumbai Jail. Exactly, Bombo Champ. Amon agani within this day, nagambal man si Councilor Plaridel Nava nga ang timeline niya bala nga magsumiter siyang mga nagakaigo nga papel sa ombudsman nakaplastar na intang maayo. Naglantaw naton kung ano pagidman ang manginsunod niya nga lihok. Kaya actually, Bombo Champ, miyara pagid 72 hours hindi hatag ni ang City Council kay Doc Nick Baronda nga upon receiving bala sang papeles nitong just like last time amo to gani nagsumiter in siya sa papeles mantingan nagaako nga nagkadtuin siya sa may sa luwasang pungsod while nag-attend sang special session ng taon natin mo siya kung ang pagpasar bala kung pagtag ni Councilor Nava sa papeles diretso sa ombudsman mas mapadasig pagidman bala ang proseso kung mahatag pa siya sang kopya sa Department of Interior and Local Government Unit kay naistorya natong ligad ang head nila dira sa area nga if ever gid man maghatag sang kopya si Councilor Plaridel Nava i-forward nila ina sa may provincial nga level, and if ever gid man be ma-check sa province nga level amo na pag-forward nila sa national level Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. So kung may nakita nga diferensya si Kagawad Plaridel Nava, may kinamatarong man siya nga mag-file sang kaso. Sabto lang ni galing ni Konsihal Nick Baronda. Kung may ara na man sang kaso, kay tituyo ni Kagawad Plaridel Nava nga ma-file siya sang kaso sa Office of the Ombudsman.
41 minutos na nakaligad sa takna sining launa diriman sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sanbaya kay sa Limanugay, istoryahan naman diri ang resolusyon ni 3rd District Board Member Matt Palabrica nga nagahingyo kay Presidente Bongbong Marcos kapag sigo ng ayuda para sa mga sugar farmers. Aprobado na niya sa sangguniang panglalawigan mo. Pero tido may ara pagid sang linibo katunilada nga i-import kita iyang kalamay. Sa aton sini nga matag palabati sini nga tuig 2023. Akon way man kita sa sini probasi kung maglabot balas punto banwa nga out of desperation bla. Aton sila sugar farmers, kabay pa nga hindi lang magpariyo sa mga onion growers naton. Ati kay daw why man sila bawian, hindi na sila yakatakas ang ila sining kautangan para sa ila sining farm inputs. Why nigin sila iya sang lisuan, ti nakapaminsar sang hindi mayong buluhaton. Nakapaminsar nga untato na lang ila sila nga kabuhi. Masakit man ina mo. Para iya sa pamilya sa mga nalisdan. Pero ang rason, mas sobra pagin iya ka sakit sa aton sila nga mga kabumbo. Nga ang mga farmers sa mukuntani ning mga tawo nga hatagan sang nagakigo man nga importansya kay kung wain ni sila, pay kita iya sang pagkaon sa ibabaw sa aton sining lamisa. But it seems nga do kasubong niya nga may tagsa-tagsa ka mga interes nga ginaprotehiran. Rason nga ang interes sa mga mangunguma, amo yang napabayan. 43 minutos ang nakaligad sa takna sining launa diri sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto. Okay na si attorney? Way pa siya gyapon ka join. Si Bombolin sila nay? Sa aton sinimatag palamati parang duro-diretso kita driman sa pagpalayag karon sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang oras naton 44 minutos na nakaligad sa takna siniiya nga launa. Kung madumduman pa sa aton sinima kabombo na pamatud-an sadto kag insakto ang panindugan sang Bombo Radio Philippines nga wala iya sang pagkakulang or shortage sa supply sang kalamay nga ang the so-called sugar shortage ang himo lamang sang pipila katawo nga nagasiding parang iya nga makakwarta, para nga mabusog lamang ila sini nga interes. Diri kag natumod man nga ang sugar shortage nga ginahambal sadto, ang kahimuan gid lamang iya sang pipila ka mga tawo. Pero ay naguntat si 3rd District Board Member Matt Palabrica nga mag palabot sang katuyuan para iya sa mga sugar farmers diri naman iya sa probinsya sa Iloilo. Si Bombolin si may follow-up report. Lynn, sa report please come in. Aprobado na Bombocham sa 14th sangguniang panlalawigan ang resolusyon nga ginduso ni Iloilo 3rd District Board Member Matt Palabrica nga nagahingyo iya kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga padasigon ang ayuda na para ya sa mga sugar farmers. Ang ining resolution Bombocham may ara ini sa tigulo nga resolution urging His Excellency President Ferdinand Marcos Jr. to accelerate the national government assistance to the sugar farmers to give substance to the legislative intent under the Sugar Industry Development Act or RA number 10659 providing subsidy to sugar farmers and to tap all available unshipped export sugar before resorting to importation. So sunod diri kay Board Member Matt Palabrica, pisar nga tinag-import na yasang kalamay ang Sugar Regulatory Administration
wala sa gihapon naga-estable ang presyo sang kalamay diriya sa pungsod Pilipinas. Ipahayag niya may mga report gani nga nabaton ang mga sugar farmers nga mayara na naman sang import program nga inugpatuman ang Sugar Regulatory Administration nga dako ya bombot ang posibilidad nga makaapekto na naman ini sa mga mangunguma. Dugang padarisang natungdan, tion na para nga matalupangdan man sa national government kuntani ang kahintangan o konsitwasyon sang sugar farmers pinaagi man sa paghatag ng ayuda sa mga mangunguma. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo 3rd District Board Member Matt Palabrica sa ginpatigayon mano nga sesyon sa sangguniang panalawigan kung saliin approved ini sa bahin sang SP. Proposed resolution urging His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr. to accelerate the national government's assistance to the sugar farmers, to give substance to the legislative intent under the Sugar Industry Development Act, or RA number 10659, providing subsidy to sugar farmers, and to tap all available and cheap export sugar before resorting to importation. Whereas it is now clear that despite the two successive importations of sugar under Sugar Order Number 3, Series of 2021 to 2022, covering 200,000 metric tons and an additional 150,000 metric tons under Sugar Number 2, Series of 2022-2023, the level of prices of sugar in the country have not stabilized. Whereas by all indications, there is no chance that the projected level of production for the current crop year 2022 to 2023 of only 1.876 million metric tons will improve, even with the approaching peak harvest season. Whereas sugar farmers have received reports that the SRA will soon implement an import program which undeniably will again impact on sugar farmers. Whereas structural reforms in the sugar industry cannot conceivably be achieved if the current SRA board will continue with the regulatory practices of the former SRA board that was characterized by the unabated allocation of export sugar, despite the incontrovertible fact that sugar domestic consumption requirements of the country far exceeds the level of production, the importation of sugar to augment supply, and worst of all, the importation of sugar to restore the deficit caused by the forced allocation of sugar to sugar farmers despite the shortage situation. Whereas it is about time that the national government address the plight of sugar farmers by giving substance to the legislative intent of Congress under RA number 10659 to provide subsidy to sugar farmers to increase their productivity. Whereas the assistance to sugar farmers alone will not be sufficient unless the SRA realizes the need to tap all available and cheap export sugar to augment the supply of sugar instead of resorting to importation, of which the public at large knows only benefits the favored traders of the old SRA board. That's the proposed resolution, Madam Presiding The Presiding Officer, I move that proposed resolution number 2023-01-24 as read a while ago by Board Member Matt Palabrica be approved. So moves. Any second the motion? Honorable Cahilig, Distura, Gonzales, Diaz, Paez, and Honorable Espinosa. And co-sponsor is Honorable Distura as well. So motion and co-sponsor Honorable co-sponsor Honorable Carol Espinosa Diaz, co-sponsor Distura. Any other? Board Lito is co-sponsor as well. And Board Suliano. Okay? So motion is approved. Nabatian Bombotsam ang kabahin sa sesyon sa sangguniang panalawigan kung saliin approved ang ining resolusyon nga ginduso ni Iloilo 3rd District Board Member Matt Palabrica nga nagahingyo sa kay President Marcos nga padasigo ng ayuda para sa sugar farmers. Actually, ining reports no nga nakalabot sa mga sugar farmers Bombotsam nga may ara naman sa import program ang Sugar Regulatory Administration. Actually, it's already confirmed na may ara gid man sa plano ang SRA or ang Sugar Regulatory Administration na mag-import sang 450,000 metric tons ng kalamay subong yang tuig. Following man kasunod man ina siya sang instruction ni President Marcos agod nga mapanubuan pagid ang presyohan ng isang kalamay. Pero tisunod diri nga ni kay Board Member Distura
bisan pa yan nga mag-import kita halin sa nagligad ng importanay ang presyo ng kalamay sa gubong wala man sa gyapon nagabahar, wala man sa gyapon naganubo, nagapabili ng gisaya nga stable Bombocham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Linds, no? Ti amo ning isa karon sa mga palaligban kag problema pag naton kay kuno kung mag-abot ng mga imported sini nga kalamay, manubo ng presyo sa nga kalamay sa merkado. Oh, ti sakto to ang Bali Board member Rolly Distura nga nag-abot na din kalamay nga gin pang-import to. Ti do way man yan naghulagaw, way man nagnubo ang presyo sa kalamay. Ti sinuabi ang pulos sinang sa likod sang artificial sugar shortage. Kag the so-called band-aid solution nga import kita iya sang kalamay sa iban sini nga pungsod. Sino mas makabenepisyo sina dire? Kay pag-abot diri sa aton, waay man niya sang movement sa presyo sang kalamay. Amo man sa gyapon, mahal man sa gyapon. Ti sino aber ang makabenepisyo sina dira? Tiyan mo na tani ang isa sa mga dapat tutukan sa aton sining presidente, no? President Bongbong Marcos, sir, balikan na diri bala kag sa pula ng mga tinawo mo. Okay, basi kung pagkadason ng mga sinimana, may kantuan kapag yun sini nga iban. Tugyan mo lang kami di permi sa mut ko sinong gintulinan niya di nga mag officer of the day ba? Officer of the day do barangay ba? Anyway, ti kabay pa nga matagan sa nagkakigo ing tulupangod ining ginahingyo nga ayuda para iya sa mga sugar farmers. Sa linya naton sa Sinimatinyon, si Attorney Bumrada Abunado ang spokesperson sa police or sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6. Attorney Abunado, sir, si Bombocham, live ikaw sa Bombuanay sa Udto, mayong hapon. Mayong hapon, Bombocham sa tanan nga nagapamati subong sa inyong programa, no? Attorney, unahon ko lang ang information nga nabato namon nga may yara kuno sang or pagatal-usa na si Director Alex Tablate sang panibag-o sining mangin Regional Director naton sa PDEA 6. Tamay na, no? Kaya ita subong sang mga changes nga ginpatuman, mga tika nga ginubra sang bag-o naton nga appoint, no? Nga Director General sa Manila, no? Si Moro Virgilio Lasso. So, gin transfer atong subong ang former naton Regional Director Alex Tablate dito sa Subo Region 8 pagaduslan siya ni Director Tumel Ven Istoque. So, halin siya naman sa Region 4, Calabarzon. Okay, so dito man ni siya bali reshuffling lang waya sang siling abi nga ti bangod nga sandig sa performance or sa accomplishments. Ini a regular nga pagbalasa sang mga regional director, attorney. Tamay na, no? Kasi siyempre iban sa mga directors na ito nadugay naman bala nga nagatinerty sa isa ka lugar. So to avoid the familiarity, we're not saying ginobra na sa direktor na kung sa Manila sa tanan na may mga matabok nga kung ano madara illegalidad. Pero sa tikang siya isa nga ito ni bagong Director General do para to avoid any issues of familiarity within the region. Amo ni ginobra niya ginabalasa sila ginatransfer sila, pero it does not relate actually sa ila performance. Actually maayo man ang mga performance ng mga directors nila. All right. On the other hand, Attorney Abunado, sir, kumusta ang monitoring ninyo sa mga in and outs diri iya sa bahin abi karon sang partikularmente sa syudad ka probinsya sa Iloilo, granting ati sa buwas maumpisa na ang tatlo sinikadlaw nga selebrasyon naton sa Dinagyang Festival. Tindo hindi gina mapaiway nga may mapalusot gid bala sa illegal drugs sa Attorney Abunado, sir. Tamay na, no? So padayon lang man ang aton nga monitoring sa tanan naton nga mga entries, port of entries naton bala diri sa syudad sa Iloilo kay subong nakita naton nga ang baligyan sa droga hindi niya sa
pag-ubra diri sa sulod sa Pilipinas. So sa nagligad yung mga nadakpan kita nga Shabu Laboratories, pero hindi na subong muna kadamo unlike before. So subong niya more on transportation sila, importation from China or from other neighboring countries nga ubra sining ginabawal nga droga. So ato ginatry nato no as much as possible nga mayara kita sang PDEA personnel sa mga ports, seaport, airport, sa mga terminals naton. And of course, as much as possible, mayara kita sang ginapakandak nga random bala nga K9 inspection sa mga ports naton ina para ma-determine nato ng pagsulod sang illegal nga droga kasi kumadugduman nato sa Bredco to sa mga nagligan nga tuig tungod to siya na mayara sang visibility sang PDEA, including ang PNP, airport, ang seaport personnel nato ng mga securities na kapna nato nga napunggan transport ining mga illegal drugs from Bredco to Iloilo. So ara-ara kita no even without this dinagyang continuous mo nato ng monitoring nato, pero subong gina-double time nato ng mga agents nato to be visible sila as much as possible sa mga areas nga kundiin magasulod ang mga tao no, o mga turista nato nga nagapasulod diri sa siyudad sa Iloilo. Alright. Okay. Attorney, antes ko magbuya sa imo. Saan ma-report sa PDEA 6 office si Director Melvin Istoque? Ang last na batian, kasi mga next week na sila, kasi siyempre nagabot ang directive nila gapon, so siyempre manghimos pa na sila, dugay na sila na if not mistaken, 4 years na dito si Director Istoque sa 4A. So of course, kailangan manghimos pa na sila, mga gamit nila sa ilo naman sila, mangita sila lugar. Pero directive nila, 18, kahapon, as soon as possible, mabiyahin na sila diri sa Iloilo. Kagti ko na ara siya di, basi makapangaya kita time siya, na para mapakilala man namon sila ang atong bagong director sa inyo sa Lydia para makilala mo siya sa mga pumuluyo dito sa siyudad, sa probinsya, sa Iloilo, kagum po sa Region 6. Alright. Attorney, makahingagaw siya sa dinagyang? Makadagyang di si Director Istoque pananglitan? Do alang-alang pagiguro siya, basi gani ang istorya, kasi mga next week siya guro. Pero of course, ari man kita, ari pa man di ang command nato ni mga operations officers makita gyapon nga mga tindog no sa time nga wala sing gipungko nga RD no. All right. Sige. Attorney Abunado, sir, thank you so much for your time. Sa liwat maayong hapon. Salamat na sir kag mayong hapon sa tanan sa nga nagapamati sa inyong programa. Si Attorney Bumrad Abunado, ang spokesperson sa PDEA Regional Office 6. So Melvin Istoque, ang panibago sini naton ang Regional Director sa PDEA, magatalo sa kay Director Alex Tablate. Regular reshuffling nga pagbalasa, way man kuno yan na angot ini sa performance or sa accomplishments, but tamo man sa bahin karon niya sa Philippine Drug Enforcement Agency. Galing kiti may mga nagambal man nga during dinagyang period gid na bumbutsam. Ti inisandig man iya sa mando sa bag-ong Director General sa Philippine Drug Enforcement Agency. Iti may mga ginasunod man ni sila yang mga regulasyon mo. Pero nagkaginapasigurado sa PDEA 6 nga maatagan nila sa nagakigo nga pagtamod ang pagbantay, no? Ang mapaiway nga hindi kita diri masudlan sa illegal nga droga sa aton nga pagsulog sa dinagyang festival. Impunto las 2 na sa aton sino makabomboy man nga mga balita kag impormasyon nga way naton matatapan tugyan naton sa iban sini Manusim Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Ang sasamiyo ko nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America.
Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kon repolyo masami nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog. Sa inyo tanan mga kabombo, welcome sa kahapon lamang program on a very fine Thursday afternoon. Ini si Tita Regine. Mayong hapon gid sa inyo. Welcome diri sa KLP kahapon lamang program. And it's already the 19th of January. Excited na kamo para sa dinagyang face-to-face 2023. Well, buwas na mag-uumpisa ang highlights ng sininga celebration. And I heard kagina sa interview ni Bombo Cham ng mga like say mga jeep like Timawa, mga Baluarte hanggang Mabini na lang gid Galino, and then people from Guimaras hanggang Plaza Libertad na lang gid. Ready na ka mga mag-walkathon. Ox lang na, no? Good for the health. Let's start enjoying and celebrating Dinagyang 2023.
with a big welcome sa aton nga tagipusoon. Ang iban, ara na ang ilang nga mga bisita, playing host sa ilang mga bisita. Mga bisita nga like mga relatives, mga friends from other places nga luyag nga mag-witness ang dinagyang 2023. Sige, I just hope you are now together and having a great time. And thank you, ha? Ginatipon ninyo sila dira and ululupod sa pagpamati. Sa kahapon lamang program with Tita Regine, pwede gid nga ma-invite man ang mga bisita nga magsulat sa ilang mga kasaysayan, i-share diri sa KLP, i-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let us inspire each other this afternoon with the beautiful stories nga atong mabatian sa dili gid lamang madugay. Ari na ang atong ambahanon from the Bombo Music Festival from Edgardo Miraflor and Jasmine Gatoslao, Someday When I Am King. Good afternoon. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't made. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than
I always love this song. Someday When I Am King, Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatusla. Kumusta na? Plastado na kamo dira? Ari na kita sa ating first story. Good afternoon again and welcome. 15 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. May istorya diri sa aton si Sweet sang Iloilo. Dear Tita Regine. Praise God. Every gising is a blessing. I like this line. Good afternoon, Tita Regine. Kasi tanang kitag palamati sa masugid mong programang ini kahapon lamang. Tita, balik tanaw lang noong high school ako. Ato na ako nagapauli kay nanay at si nanay may bag-o man siyang pamilya. Kag ako, agot sa una niya nga bana. Sa balay ni lolo kag lola ako nagatulog. Tupaday lang ang balay nila. Ang duha ko kautod sa nanay, ara lang da sila nagahampang. Ginatan-aw lang nila lolo ang duha ka bata, kay medyo dako na sila, kabalo na sila mag-asikaso sang pagkaon nila. Pagbugtaw ko sa aga, nagakadto na ako sa balay ni nanay. Nakadigamo na ina siya, kay aga pa sila na nagalakat para nga magbaligya sa merkado. Pag hindi ko siya maabutan sa aga, ginabili na niya, tira sa ibabaw sang bangko, ang 1 peso para pamasahe ko pakadto sa school. Sang una tita, 50 centavos lang ang pamasahe sa jeep, tapos ang 50 centimos na nga nabilin, ginatigana ko naman nina para pamasahe pag-abot sang hapon. Sa ugto, sa merkado na ako nagapanyaga sa isa ko man kalola nga laon. Kisa maabutan ko si nanay sa merkado, amo ina, mas save ko ang 50 centavos ko kay pang reserve ko sa mga projects or pang bakal sang papel. Tita, may special friend ako. Tawagon lang naton si JR. Classmate ko siya sa first year high school pa lang kami. Tama, di siya kahipuson. Nagatulok lang siya permi sa mga classmates namon nga masabad, magahod sa room, pag wala pa ang teacher namon. Pag-abot sa second year namon, naglain ang section niya. Pero pag vacant period, permi kami nagakita ay sa istambayan namon, sa idalom sang mangka. Kay balan mo tita, ang school namon napalibutan sang kahoy, tapos madamo ang puno sang mangka. Nilain pagambal mo, may mangka, may langka, may nangka. Tita, di man ako nag-istorya sa iya about sa pagpangabudlay ko dito sa best friend sang lola ko. Pero nabalaan niya tanan. Kisa 5 a.m., nagakadto siya sa merkado. Tapos hinabuligan niya kami magpagwa sa mga boxes sang groceries kag mga banig na para nga pang ibaligya. Wala na ina siya naghahambal nga kung ano-ano, basta sige lang ang bulig niya. Kay kag may upo din na siya permi nga classmate niya man. Ginapamangkot ko siya kung nga ang ari sila, kag ang aga pa. Siling niya, halin kami sa baylihan, namahaw kami eraskaldo dira sa sagwa. Naghapit na lang ako di sa imo. Gusto ko man tani ikaw hagadon, kaso 100% di kagid mag-upod. Ari, buligan ka na lang namon para maaga ka nga makakadto sa school. Pagtapos nila pagwa ang mga boxes, naglakat na sila, so kami na lang ang nagpang-display. Namangkot ang lola ko kung sino ang mga nagbulig maghakot sa mga boxes. Siling ko, mga classmates ko la. Maaga na tapos display namon. Wala pa 7 a.m. Nakakadto na ako sa school. Pag-abot ko sa gate ng school, gintawag ako sa guard namon, kay ginhatagan niya ako 20 pesos. Siling ko, nga ang ginahatagan mo ako sa 20 pesos, para sa ano ina? Siling niya,
Hindi ina sa akon, may nagpahatag lang para sa imo. Ginkuha ko na lang, sabay pasalamat. Naglakad na ako pasulod, kay plano ko, magdiretso ako sa first period. Gintawag man ako sa isa ko ka-classmate, ato sa idalom sang mangka, nagapong ko. Saling niya, wala pa ko noong teacher namon, nag-standby na lang anay ako. Kagdugay-dugay, nag-alabot ang mga classmates ko, nga naghalin sa kwarto namon, kay wala ang teacher. Nag-agi si JR, ginhagad niya ako mapakantin, kay updan ko siya kuno mamahaw. Kay di man siya nakapauli, kay sabay lihan siya naghalin. Nagupod man ako, pero may ginhagad ako nga classmate ko, para di man ako mabore pag upod ko siya. Pero may nang abi serious ang itsura, daw wala siya nabalaan nga joke. Hehehe. So pag-abot sa canteen, nag-order siya, good for 3 persons. Di man lang namangkot kung ano gusto namon, basta nag-order lang ng heavy meals. Ano pa mahimo mo? Di, kaon ka na lang eh. Tapos namon kaon, nagkanya-kanya na kami sulod sa next period namon. Hasta na nga nag-abot ang 11:30, nagpuli na ako sa merkado, kay manghimos pa ako sa mga paninda ni Lola. Tita, naging mag-close kami ni JR. Ni minsan, di man lang nagahambal nga may gusto siya sa akon, pero mi kami nagakita ay sa school. Kag bag may time, ginahagad niya ako nga makaon. Tapos ginahatagan niya ako kwarta, pero di ko ginakuha. Kaya nahuya man ako. Pila na kabeses nga naghatag ang guard namon sang kwarta sa akon, pero di man nagahambal, kundiin gahalin. Basta, pag ginapamangkot ko siya, hinabalan niya lang ako. Kuha lang, para may panggastos ka. Ti ang guard namon, tita, senior na siya ya. Di naman ako makapag-isip na siya may gusto sa akon. Kay daw tatay ko lang ang pagkabig ko sa iya. Tita Regine, ginapabayaan ko lang kung may ihatag siya, ginakuha ko lang. So nagka-close friends kami ni JR sa second year high school kami, tita. Ayon, ginahimo ko lang siya isa sa mga inspirations ko sa pag-eskwela para bisan paano, pag nag-atubangay kami sa tambayan, may maistorya man ako. May mga barkada man ako, tita, mga babae at lalaki. Kaso pag naghagaray nga mamiesta, di gid ako nagaupod, kay syempre may obligasyon ako. Isa ka bes, naghagaray sila kay fiesta sa isa naman ka barkada. Gin-try ko man mag-upod, kag nag-enjoy gid ako, tita. Do ano bala, tita Regine? First time ko makalaya sa duha ka tigulang. Nag-absent gid ako, tita, para lang ma-experience ko man ang mag-upod-upod sa barkada. Nagupod man si JR. Pagtapos namon kaon sa fiesta, nagkadto kami sa balay nila, nangulabo kami, tita. Ay, sarap sa feeling na nakalaya. Bisan pila lang ka oras. Pag-abot sang third year high school namon, tita, nagpauli na ako sa balay ni nanay. Sa aga, permi ako nagabantay sang jeep, pakadto sa Banwa. Pag-abot sa Banwa, ginalakat ko lang ina, pakadto sa school. Pag matsambahan ko, kasakay ko sa jeep si JR, nakalibre ako pamasahe. Tapos nagasakay pa kami sa sikad, pakadto sa school. Pag fourth year na kami, tita, madamo na ang galastusan, uniform sa CAT, mga projects. Ay, nagasakit ang ulo ko sa kaiisip kung diin ako makuha pang bayad. Isa ka adlaw, nag-inistoryahanay ang mga barkada ko. Nagapamati lang ako, nagapamangkotanay sila kung diin may tanom, or diin may tanom, or manghilamon. Wala gid ako naka-experience sa talamnan, tita. Di ko maintindihan kung anong ginaistoryahan nila. Siling sa akon, sa isa ko kabarkada. Sweet, upod ka sa Sabado, manghilamon kita. Tinagatanga lang ako, tita, kay way ko kabalo kung ano paano ang maghilamon sa talamnan.
Ang nabalaan ko lang nga hilamon sa garden. Tingin pa athag nila sa akon para balaan ko na ang himuon ko paglusong ko sa talamnan. Sabado, ginaagyan nila ako. Isa sila ka jeep. Tinagsakay man ako. Pag-abot to, ginatudloan nila ako kung paano ang madasig na pag-abot sang hilamon. Domingo, ginhapit nila ako liwat. Pagkaaga Lunes, tita, di na ako yung makabangon. Nagsakit na ang kalawasan ko. Di na ako makaeskwela. Pag-abot sang hapon, may isa ako kabarkada, nagkadto sa balay. May dala siya nga pain reliever kag mga multivitamins. Siling ko, ano ina? Nga nagdala ka pa sa mga bulong? Okay na ako boss, may eskwela na ko. Siling niya, di ako ang nagbakal sina si JR. Ano ko naman imo nakaon nga nga nagupod-upod kay imo pang hilamon. Diba lamang tita, wala gid kami sina nag-istoryahanay kung ano ang mga plano ko. Di nagakuha lang siguro sang impormasyon sa mga barkada ko. Pag-abot ko sa school, kinatagan ako sang guard namon 200 pesos. Pangbakal ko no sang CAT t-shirt. May pantalon na ako, ginutang ni nanay. T-shirt na lang ang kulang ko. Daw hindi ka man tani or daw hindi man ko tani, no? Hindi ko man tani pagkuhaon ang 200. Kay may kwarta na ako halin sa panghilamon ko, pero ginsok-sok niya gid sa bag ko. Pinabayaan ko na lang. Naglakat na ako sa room ko. Next period, vacant na namon. Nagtumpok-tumpok naman kami ng mga magbarkada sa idalom sang mangka. Isa ko kabarkada nga babae atong nagdala sang bulong sa balay na mangkot sa akon. Malapit na ang graduation namon sadto. Siling niya, nakilala mo na kung di inagahalin ang kwartang ginahatag sang guard naton? Siling ko, hindi. Ginambal niya sa ako na mutuod. Siling niya, ang mutuod, kay JR man gali nagahalin. Ginapaagi niya lang sa guard, kay magtropa gali sila sang guard namon. Sabado kag Domingo, naga-sideline sila sa Chinese school sa city. Hay nako, tita doon nahuya lang ako nga hindi ko maintindihan. Pag-abot sang hapon, ipangita ko gid siya kaginambalan kung mapauli na siya, dungan na lang kami magwa sa school. Sus, wala na siya nag-isip. Sila niya, tara na. Mga barkada ko, nag-atras na sila tanan. Imbis nga magpalapit sa akon, pagkita nila nga upod ko na si JR. Di na sila nagpalapit. Ginlakat lang namon ang school, pakadto sa Banwa. Medyo malayo-layo man, pero pag nawili ka sa pag-istorya, malapit lang gali. Nag-agi kami sa plaza, nagpungko-anay kami sa lagoon. Nadiparahan ko, mga barkada namon, dira lang sa piyak nga kali. Yung ginasundan Manila kami. Siya nag-open, tita, siling niya, mag-graduation na kita, ano plano mo? Siling ko, makadto ako sa Manila. Siling niya, di ka mag-college? Siling ko, di na. Wala ako pang tustos sa college. Siling niya, ako bahala. Kuha ka lang 2 years ng midwifery, kay ako kukuha ng marine engineering. Siling niya. Pero ako nag-oo, kay naka-focus na ang isip ko nga magpa-Manila ako, kay mag-eskwela ako sa Bible School. Nakipag-close na ako sa friend kong pastora. Wala man siya mahimo, kay nakadesisyon na ako. Pag-abot sa graduation day, syempre masubo, kay magkanya-kanya na kami direction. Nalipay ako kay natapos ko na ang high school. Pagtapos na ang program, nagkadto si JR sa pwesto ko. Kag siling niya, congrats. Nag-home lang ako. Kag nagpauli na kami, upod ko man ang stepsister ko. Nagdiretso kami sa boarding house ang friend ko nga pastora. Kag ang siling niya, ginpadala na ni Mami ang pamasahe mo. Si Mami ay founder ng Bible School. Siling niya, di ka magkahadlok, may upod ka man nga mag-eskwela man sa Bible School. April ang graduation namon. Pagka Mayo 1989, nagpa-Manila na ako.
Pagabot sa Bible School, didto na kami natulog. Kay pagkaaga Sunday, may service sa church. Sang gabi pa lang, naglisensya ako kay mami nga gusto ko makadto sa utod ko. Nagpasugot man siya, kay ang upod ko halin sa Iloilo, kabisado na niya ang Manila. Pagkatapos Sunday service, nagbiyahe na kami pakadto sa Taguig, kay ato ang address ng magulang ko nga babay. Nasurpresa ang utod ko, tita. Huling-huli ko sila. Puno ng tungitan ang balay niya. Ha ha ha. Pagsunod ko sa balay, naglakat sila tanan. Ang utod ko lang nabilin, kag 3 niya kabata. Tibalan mo tita sa Manila, kapin pa pag sa squatters area ka. Gid mawala ang sugal. Ang magulang ko wala obra, kay nagabantay siya, 3 niya kabata. Ang bana niya may trabaho man. Pag-abot sang hapon, di na ako nag-upod, pabalik sa Bible School. Kitasta na lang anay diri ha, sa part 4 na lang ulit. God bless and stay safe and healthy. From Sweet, sang Iloilo. Wagas si JR, no? Grabe ang concern sa imo. Wala man label, no? Pangitaan gid ja label. Wala label ang your relationship, but you said nga ti close friends ka mga duha. May special friendship ka mga duha. Grabe ang iya nga pag-ulikid sa imo, no? Grabe ang iya nga pagpalangga sa imo. Pero wala man siyang may ginbungat, wala man siyang may ginhambal. Pero kung basihan lang nato ng iya nga mga actions, mo lang na no? Hindi lang kita mag-assume. Basta kung very, very concerned lang siya sa imo, and he is just out there para nga buligan ikaw, mangin suporta mo, kag mangin best friend mo lang sa mga tinion sa imo nga kabudlay. Ara siya, imagine aga pa ara na siya sa merkado kuno nagkadtulong sa baylihan, pero kun namin ipasipos naman siya tapos may dala pa siya nga alalay, and then buligan niya lang kaya para nga mang display, and then for a long time gabilin siya kwarta through the guard nga ginapahatag sa imo, kag dako gid ato no nga bulig para sa imo. Kag inabala no nga kaintindi gid siya nga permi ka lang hard up, especially financially, kag he's such an angel para sa imo. Interesado kami what happened. What happened sa special friendship ninyo? I just hope nga ti mo mention mo gid na sa part 4 ng imong istorya. We're so interested, mga marites gid kami ya. You would want to find out what happened kay ti naglayo ay na kamo, nag-communicate ka magyapon, or wala na gid sa may natabo, ay na kamo nakakumustahanay, and ano man, nakakita ay kamuliwat, kung istoryahan mo kami ha, interesado kami, parte sa inyo nga doon ni JR. Anyway, Sweet, thank you so much, Gid. You're a very persevering person. Kag kanami lang gid no, gusto mo man nga may malabutan ikaw sa imong kabuhi. That's why nga no matter ano kabudlay, go lang ng go, kag it's very good. Jesus sent you an angel in the person of JR. Salamat gid Sweet for sharing with us this one beautiful episode sa imong story diri sa KLP. Mga kabombong, ato niyo oras 34 minutes after 2 o'clock. Pagkapanumbalik kita pagkatapos tanggit sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay.
Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ako lamang program, kag bago aton nga next story mga kabombo, kitanay kita sa Dinagyang Concert at the Plaza and Food Festival 2023 sa Plazuela de Iloilo. Halin alas 5:30 sa hapon, tubtub alauna sang kaagahon sa Enero 20, 21 kag 22. The best of the best bands nakikan sa syudad sang Iloilo kag Bacolod ang magadominar kag maga-rule sa Plazuela Mayor sang Plazuela de Iloilo. On top sa sining tatlo ka adlaw nga musical events, dako ini nga gathering sang pamilya, kaabyanan kag business associates, samtang naga-enjoy kamo sa inyong paborito nga pagkaon kag imnon para sa dinagyang season. So, ang tanan imbitado gid nga magkadto, no, mag-enjoy sa Plazuela de Iloilo para sa Dinagyang Concert at the Plaza and Food Festival 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive community in 2023. Oras naton mga kabombo, it is now 39 minutes after 2 o'clock. Diri naman kita sa aton nga next story. Though hindi rin matapos-tapos ang istorya no, ni Atoy sang La Paz. Actually, nasuguran ta ni siya. O ito naman siya natapos. Sige, bala kay umpisahan. Ito naman siya liwat. Kay gamay pa malang itong aton nga nasuguran sa San Otorno. Kay naubusan kita sang oras. Sige, for the convenience sang tanan, nga wala nakapasugod, ari ang sulat ni Atoy sang La Paz. Dear
Tita Regine. Una sa tanan, naghahatag ako. Sorry. Una sa tanan, naghahatag ako sa katahuran sa inyo. Maayong hapon. Kagabayang grasyas ng Diyos, siyara sa inyo tanan, dira sa Bombo, kag sa tanan nga matag palamati, ilabinagid ang mga suki sang KLP. Para man sa iban, may kasaysayan man ako nga hindi ko gid malipatan. Huugali, 65 years old na akong edad, may asawa, kag 6 ka mga kabataan, 3 ang babae, kag 3 man ang lalaki. Nagapatigid ako, nga dako nga bagay, ang pagiging malapit sa Diyos, kag ang pagpalangga sa isa ka pamilya, ilabinagid sang asawa. Para maintindihan ninyo, suguran ko ang pagsaysay. Malipayon sadto ang amon pangabuhi, mapakaon kag mapaeskwela namon ang amon mga kabataan. Pareho kami nga nagatrabaho sa akon asawa. Ako nagapang-empleyo, ang akon asawa nagatudlo sa daycare. Ako ang sahi sang tawo nga very careful sa akon ginakaon, bangod hindi ako luyag nga magmasakit, bangod nagapati ako nga health is wealth. Pulo ka tuig nang nakaligad, nagbatsyag ako sa akon lawas. Nagapalanakit ang akon nga likod, kag nagpanghabok-habok ako. Binudlayan man ako sa pagpangihi. Daw permi na lang ako nga ginahapo, kag madali ako nga makapoy. Abi ko kung stressed lang ako, o kung kapoy lang sa trabaho, gani nga nag-apply ako sa leave sa office para nga makapahuway. Nagpa-check up ako kag nag-request ng doktor sa madamo nga mga laboratory tests. Ang problema kay ti normal man ang tanan nga results sang labs. Ti ang siling sang doktor, nga basi kinapoy lang ako, kag kinahanglan ko lang gid ang magpahuway. Sa isa kasi man nga pag-leave ko, wala ako sang iban nga ginahimo, kundi ang magpahuway lang gid. Kaon kag tulog, kag lakat-lakat para exercise. Si Mrs., hindi na ako luyag nga paubrahon pa, sang bisan gamay lang nga ulobrahon. Kay para kuno nga makapahuway gid ang ako nga lawas. Apang after sang ako nga leave, do wala ako sa nabatyagan nga alibyo, Tita Regine, sa ako nga lawas. Do sa ginakapoy ako gihapon, kaya nagasakit ang akong likod. Nagalingin ang akong ulo, kag nagsakit man ang akong kilid. Nag-worry kami sa akong asawa kag mga kabataan. Gani nga gin-extend ko ang akong nga leave. Nagkadto pagid kami sa iban nga doktor kag magpatan-aw. Pero amo man sa gihapon, normal ang tanan sa akon. Giresitahan lang ako sang vitamins kag mga food supplements kag ginambalan nga magpahuway lang sang maayo. Tubtob isa kaaga, gulpi lang, hindi ko na mahulag ang natuo nga bahin sa akon lawas nga daw sa na-paralyze na ako. Abi namon na stroke ako, pero hindi man. Husto man ang akong panghambal, pero feeling ko naganam ang katunga sa akong lawas. Gindalaman ako sa doktor, kag may reseta ang ginhatag sa akon, nga ginbakal man namon, kag ginainom ko man. Apang samtang nagalakat ang mga inadlaw, daw wala gid ako alibyo nga nabatyagan. Hasta nga daw nagluya na gid ako, kag hindi na halos makabangon, kung hindi pag-alalayan sa akon asawa o kung sa mga kabataan. Bisan sa managbulong o konserwano, ginpalantaw man ako. Ginbulong man ako, pero doon naglala pagigani ang akong ginabatsyag, daw permi na lang nagabugat ang akong ulo. Tubtob, nga na bedridden gid ako, sa masobra isa ka bulan. Pero wala gid ako nagdula paglaom, nga mag-aayo pa ako. Masugot ang nangin pangamuyo namon sa akong asawa kag mga kabataan. Nagarosaryo kami kada gabi, kag kun kaagahon, upod kami nga nagapangamuyo ni Mrs. Gintugyan ko sa mahal nga Diyos ang tanan nga nagakatabo sa akon. Apektado gid kami, ilabi na gid ang mga kabataan. Bangod nga wala ako naka-opisina, syempre,
wala man ako sweldo. Maayo lang kay ang amon tag sa kapamilya, mga utod namon, amo ang nagabulig man sa amon. Ang iba nagahatag inog bakal bulong. Ang iban pang alawan sang kabataan. Ang iban pang bakal namon pagkaon. Halos hindi na kami kabalo kung anong amon nga himuon para nga mag-ayo lang ako. Kung ang serwano nagahambal nga kuno may natandog ako nga taglugar, amon na nga ginbalusan ako. Ang mga doktor naman nagahambal nga wala sila sa may nakita nga diferensya sa akon nga lawas nga nagapalibog man sang ilaulo. Daw makatilingala kag makalilibog ulo Tita Regine. Pero ako nagasalig gihapon sa Ginoo nga isa ka adlaw paayuhon niya ako. Si Mrs. wala gid nagabiya sa akon. Siya ang personal nga nagaatipan sa akon. Nagapakaon, nagapapaligo, nagapailis, nagapainom bulong, nagapabangon, kag wala untat ang ipangamuyo para sa akon. Nga kuntani, grasyahan man ako sang Ginoo, kag paayuhon na ako. Sa malain nga palad, daw mas nagalala pagid ang akon nga ginabatsyag. Tubtub na abtan ako sang Semana Santa, nga ara gihapon ako nagaligid sa katre. Huwebes Santo Sadto, daw ginakapos na ako sa akon paginhawa. Ganigin patawag ko na ang akon tanan nga mga kabataan, kaupod sa akon asawa. Ang hambal ko, nga basi, hindi na ako magdugay. Kag nabudlayan, nagid ako maginhawa. Naginibi sila kay naghahambal, nga mapahospital kuno kami. Pero naghambal ako, nga hindi na lang. Kung kuhaon ako sang Ginoo, ang luyag ko, nga ara lang ako sa balay, kag ginapalibutan sang akon pamilya. Naghingyo man ako nga tawgan nila ako sang pari, kay luyag ko magkumpisar, kag magpangalawat. Sa gilayon, gintawgan nila ako sang pari, kag ginhimo ang luyag ko. Ginbadlisan ako sang pari. Paghalin sang pari, ginhingyo ko sila nga magrosaryo para sa akon, kag hindi na lang sila maghalin sa kwarto ko. Nagumpisa sila sa pagrosaryo. Sang una, nagasabat pa ako, pero sang ulihi, do nagagmay ang ilatingog sa akon pamatian, nga daw sa nagapalayo na sa akon. Tubtob nga sa pananaw ko, do may mga panganod nga nagapalapit sa akon. Gusto ko inilabuton, kag sang ulihi, may nakita ako nga tawo nga nagdawat sang akon mga kamot, kag ginpasakay ako sa panganod. Malipayon gid ako, samtang nagapanglakaton kami. Namangkot ako, kung sa diin kami padulong. Ang hambal niya sa akon, nga maghulat lang ako, kay mabalaan ko gid. Sa wala pa, enjoyon ko lang kuno ang amon paglakbay. Lain-lain nga mga matahong nga mga lugar ang amon ginagyan sa amon paglakbay. Tubtob nga nakalabot kami sa isa ka taas-taas nga ganhaan. Sa gwa, may libro nga dako. Ginabalan ako sang tawo, kung luyag ko, lantawon ko mismo, kung nakasulat didto ang akon ngalan. Ginpati ko siya, kaginlantaw ko man. Apang bisan ano ko nga baluskay, wala ko dito makita ang akon ngalan. Kani ginabalan ko siya, nga wala man diri ang akon ngalan, sir. Di ang sabat niya, kuna mo sina, magbalik ka sa imo ginhalinan. Hindi mo pa tiyempo. Amo lang adto, kag pamatsyag ko, nagtiyog ang kalibutan, kag daw ginsuyop ako sang tuman ka baskog nga puwersa. Nagasinggitan ako, bangod wala ako sa makapyutan, hasta nga nakamuklat ako, kag nakita ko ang akon kabataan, kag si Mrs. nga nagakaptanay, nagahilibion, samtang sige ang pagrosaryo para sa akon. Nangayo ako sang tubig, kay feeling ko, uhaw-uhaw gid ako katama. Sa makainom ako sang tubig, naghingyo ako, nga alalayan ako, kay mapasiar ako. Sa sulod sang CR, nangihi ako, kag nakapamuhin. Pasensya lang ha, sa mga nagkakaon dira, pero
Kadamo-damo gid nga ihi kag higko ang ako napagwa sa akong nalawas. Na feeling ko na ubos-ubos gid ang unod sa akong tinai. Kag ubos man ang akong inog pangihi nga daw natinluan gid bala ang akon nga tiyan. Amo lang ato. Kag sa kun ano nga milagro, nagamat-amat mag-an ang akon pamatsyag. Mabatyagan ko nga nagpagsik ako kag makabangon na ako nga ako lang. Sang ulihi, nagamat-amat balik sa normal ang akon lawas. Wala na ako nagapanghabok-habok. Wala naman ang palaminhod sang natuo nga bahin sang akon ulo, kag makalakat-lakat na ako. Todo ang akon pasalamat sa aton Ginoo. Nagapati ako, ginmilagrohan niya ako, Tita Regine. Siya ang nagpaayos sa akon. Dako ang akon pasalamat sa akon pamilya. Ilibinagid sa akon asawa nga wala gid nagbiya sa akon. Ang iya pag-atipan, ang iya mga haplos, kag ang iya nga mga comforting words, amo ang nagpabakod sa akon. Syempre, ang tuman gid nga ginapasalamatan ko, amo ang aton Ginoo nga amo ang nag-ayo sa akon. Lubos na gid ako nga nag-ayo kag nakabalik pa ako sa akong trabaho. After sadto, mas naging prayerful ako kami ni Mrs. kag sa mga kabataan. Kag wala gid kami nagaka-fail sa pagpangamuyo sa Ginoo sa pagpasalamat sa tanan nga mga grasya nga ginhatag niya sa adlaw-adlaw nga tanan. Siguro madamo pa si Lord sang luyag nga ipahimo sa akon, amo nga wala pa niya ako ginkuha. So hasta na lang diri, Tita Regine. Madamo gid nga salamat sa paghatag tiyempo sa akong sulat. Sa liwat, ako si Atoy, sang La Paz. Atoy, unagid, congratulations for a new life. Yes, ako nagapati, no? What happened to you was a big miracle. Amugidnan mana, no? If you have faith, nothing is impossible. Hindi ma-explain sang science. Kag hindi man, no? Hindi ang bisan ano na lang, no? Inyong ginakatuan, doctor, serwano, serwana. Pero wala, sang may makabulig sa imo. No, wala man findings, especially sa mga doctors. Pero nagahina, no? Hindi maintindihan, nagapalanghina ikaw, almost naganab ang imo nga half sang imo nga body, pero hindi man stroke. According sa mga lab results, daw wala man sang diferensya. Ano na iabi ko, no? Paano ina-explain? Well, with God, no need of any explanations. Basta, ang importante, gintandog ikaw niya, ginheal ikaw niya, gintagaan niya ikaw, another chance to live. And big factor, ang dako nga pagpangamuyo, always nga pagpangamuyo, kaupod mo ang imong pamilya, nga amogid, no, ang naga-accompany sa imo sa mga times nga ginabudlayan ng ikaw, ara gid sila, ginaupdan ikaw sang ilang nga pagpangamuyo, kag dako man nga bulig, no, ang manami nga pag-atipan sang imo nga misis, nga at all times ara lang gid sa imo, tanan nagasakripisyo, alagaan ikaw sang maayo, ginasibinan, ginapaliguan, ginapailisan, ginapakaon, ginapainom sang bulong. Kaganami man, no? Because wala man ka mo nagauntat para nga mangita sang alibyo para sa imo nga ginabatsyag. But of course, kay wala sang mahimo ang science, ang sa medical, ang Ginoo na amo ang nagtandog sa imo. Kung ano man to ang imo nga ginbatsyag, daw parang isa ka pahid lang gid, no? Who would ever think nga maka-recover pa ikaw? Nga nagpatawagan ng isang pari and
Natumando, nag-astral travel na ikaw, may experiences na ikaw, mati nakasulod ikaw sa dako nga ganhaan, but then sagin pa check kung arang imong ngalan wala gali didto. So that means it was not yet your time. And so siguro you're right, may mga luyag pa nga ipahimo sa imo ang Ginoo, may mga butang pa nga luyag siya ibilin sa imo, and I just hope no nga you would hear the whisper of His voice, kag you would respond sa iya nga mga promptings kung ano pa ang luyag niya nga ipahimo sa imo. But of course, start it with your family. Continue praying together, and at the same time, continue loving and taking care of one another. Kaya kanami, no? If you couple that, ang pagpalangga, ang pag-atipan, and the prayers, syempre, sa to somebody nga may ginabatsyag ng balain, dako gid na nga bulig to that person nga naga-suffer, kag especially no kung matagaan ikaw sang healing, kag mahatagan ikaw sang miracle, kadako-dako gid nga ipasalamat naton sa aton nga Ginoo. So thank the Lord for that new life nga iyang ginhatag sa imo, and kabay no nga masunod mo gid ang iyang luyag ipahimo sa imo, kag mapati mo gid, mahimo mo gid ang mga luyag niya pa nga ipahimo sa imo, mga misyon nga ginabili niya sa imo, kabay mangin klaro ina tanan para sa imo. So thank you gid, and saliwat, we're very happy para sa imo sa bagong kabuhi mo atoy sa La Paz. Oras natin mga kabombo, we have now 4 minutes before 3 o'clock. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill, kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya, kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig
kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay. Let us share each other's experiences in life and be inspired with these experiences and stories. Feel free ipadala, i-email ang iyong mga istorya diri sa kahapon lamang program sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. See you tomorrow. Sa liwat natin nga pagbalikay diri sa kahapon lamang program. Sa gihapon, ininyo lagad si Tita Regine para sa KLP. Salamat gid. Good afternoon and God bless.